Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa U2 sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 21, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 95 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Pagugid lamang, no? Nakabatsyag na naman kita sa medyo bulo vibration. Dari sa aton sinigaro niyang nahamtangan. But i-check naton ina, no? Sa aton sining mga kabombo kung bala may ara man sang nagluntad sining linog. Jutay nga shake, no? Sa aton sining pagpalayag. But anyways, the show must go on. Sa aton sining mga kabombo, ari na mga dalaguan kag mga nagapaw ng mga headlines sa Bombohanay sa Udo. Pila ka mga nagabisikleta nagpangabay nga kung pwede sila kalabay sa ibabaw sang Ungka flyover. Ini kasunod sang payag sang Department of Public Works and Highways nga pag-temporaryo buksan buwas kadlaw ang nasambit sining kontrobersyal nga flyover Banwa sa pihak nga bahin punong barangay Barbia Rosa sang nabitasan na lapas nagpanindugan nga hindi ila pumuluyo ang nagakawat sang railing sa Esplanade 5. Sa pihak nga bahin, Philippine Army bukas sa localized peace talk kaupod ang mga rebelde. Iloilo Province Bureau of Fire Protection gindipinsahan ang dumangga sa fire station nga madasig man ang pagresponde apang mahinay lang nga nagpabalo ang mga pumuloy na tuhoy sa sunog. Ini ang pahayag man, no, sa nagluntad sining Agosto or Setyembre 8 nga linog or sunog rather sa Banwa sang Dumangas nga isa man sa mga respetado siniyang Ilonggo ang nakatawag sa atensyon sa Bureau of Fire Protection. Sa dugang pa nga mga balita, lalaki nagautas ang kaugalingon sining kabuhi sa Pasay City. Istoryahan pagid naton liwat diri karon Banwa ining reklamo batok sa kay Principal Nietes sa Lawaan National High School sa Banwa or sa probinsya sang Antique nag-ugat pa sa tuig 2019. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, anti-turil ordinance ginalantaw nga iduso sa konseho ni City Councilor Sedfrey Cabaluna. Mga kinahanglanon bago makahatag sang fencing permit sa syudad, ginalantaw nga dugangan sang on-site inspection. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City Police Office nagpasiguro sang seguridad sang pumuluyo sa pagahiwaton nga rally sang progresibo nga grupo may kantanan sa anibersaryo sang martial law. Muni madala ko ang mabalita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton siniya nga pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga kabombo naton, mark your calendars sa Nobyembre 18, dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Pinaagi sini Banwa, hindi mo na kinahanglan pa iya nga maghalad sang imo sini nga kabuhi. All you have to do is maghalad sang imo sini nga dugo. Agod mangin isa ka baganihan, makabulig, makasugpon sa kabuhi sang aton siniisig kapareho pinaagi sa pagdonar sang dugo.
Ang dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain, hiwaton ini sa 24 key cities nationwide kung sa diin mayara sang 31 ka mga fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18. Dululungan ini sa magkatuhay nga venue, no? Ining one-day event sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kung matanan ng Bombo Radio Philippines ang nakatipon sa 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas nga 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 drums para sa blood supply sang pungsod sa tuig 2019. Pero makabalo-bala kamo banwa nga before pa man iya sa 2019 ang Bombo Radio Philippines, halin sa inyo mga blood donations ang nakatipon kag nakabulig na sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums ang dugo kada tuig. Halin sa ginsugura naton ang proyekto masobra isa ka dekada na ang nakaligad. Gani nga ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines ang padayon nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga Bloody Single Day Blood Donation Program nga nagapapag-on sa papel sini sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies. November 18, mark your calendars, Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Detalye sa madalakuan ng mga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Webes, Setyembre 21, taong 2023. At mga kabombo ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 95 days to go bago ang araw ng Pasko. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayon ay ginugunita ang ika-51 anibersaryo ng Deklarasyon ng Batas Militar. Sa ulo ng ating mga balita, international air travel, posibleng hanggang 2026 pa maibalik ang pre-pandemic level. Ang Department of Tourism naman naabot na ang 80% ng kabuoang target ng tourist arrivals ngayong taon. Mga kasong ihahain laban sa dating pulis na nagtangkang magpasok ng mga armas sa Camp Crame, inihahanda na ng pambansang pulisya. Ito namang 20 Assistant Secretary ng Department of Social Welfare and Development pinagsumite na ng courtesy resignation para sa right sizing at pag-streamline ng operasyon ng naturang ahensya. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, itutuloy na ang pamamahagi ng fuel subsidy matapos na exempt na ito doon sa mga patakaran ng Commission on Elections. At sa ating pong international news, abangan mamaya dahil ang Poland
ititigil na ang pagsusupply ng armas doon sa Ukraine. Sa ating balitang palakasan, Filipino Olympian Yumer Marcial haharap sa mas malaking hamon sa Asian Games. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Posibleng aabutin po umano ng hanggang 2026 bago tuluyang maibalik sa pre-pandemic level ang air travel sa Pilipinas, lalo na ang mga biyaheng nagsisilbi sa mga international travel. Ayon kay Samuel David, ang country head ng International Air Travel Association, ito ay dahil na rin sa iba't ibang mga issue na kinakaharap ngayon ng aviation industry. Kinabibilangan ito ng kakulangan ng mga aircraft at aircraft parts, patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang mga usapin. Bagamat nakapagtala ng pagtaas na sa bilang ng mga naibentang tickets nitong nakalipas na mga taon, naniniwala nga itong si David na hindi pa ito sapat na garantiya upang matiyak ang tuluyan ng pagpapanumbalik sa international air travel, lalo na dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, anya, ang international passenger air traffic dito sa ating bansa ay umaabot pa lamang ng hanggang 75% kumpara noong 2019 level o bago pa man tumama ang COVID-19 pandemic. Sa kabila nito, sinabi naman ni David na maaari pa itong matugunan ng ating bansa sa pamamagitan ng pagsasaayos o kaya naman ay pagbubukas pa ng ilang pasilidad at mga paliparan, katulad na lamang yung pagpapalawak ng operasyon doon sa Cebu, Zamboanga at iba pang mga lokasyon sa labas ng Metro Manila. Ay nga kay David, hindi lamang sa Pilipinas nakaranas ng ganito kundi maging sa iba pang mga bansa hanggang sa global level. Samantala, naabot na ng kagawaran ng turismo ang kabuang 80% ng target nitong 4.8 million na mga turistang papasok sa Pilipinas para sa kabuuan ng taong kasalukuyan. Ito ay matapos maitala ang hanggang 3.8 million na tourist arrival sa bansa mula noong buwan ng Enero hanggang Setyembre 19 ng taong kasalukuyan. Ayon nga kay Secretary Cristina Garcia Frasco, ang halos 4 na milyong turista na naitala ng Pilipinas ay tinatayang nakapag-ambag ng hanggang sa 316.9 billion pesos na revenue sa bansa. Paliwanag ng kalihim, ang pag-angat ng turismo sa buong bansa matapos ang pandemya ay nagsimula pa noong taong 2022. Sa naturang taon kasi anya, nakapagtala ang Pilipinas ng hanggang sa 2.65 million na international visitors. Ito ay 66% na recovery rate at malayong mas mataas naman kumpara sa international rate na hanggang 54% lamang. Ayon pa sa kalihim, naitala na ang hanggang sa 93% na pag-recover ng bansa mula sa level ng turismo noong 2019 bago pumasok ang pandemya na dulot ng COVID-19. Samantala, kasalukuyang inaalam ng Department of Social Welfare and Development ang mga miyembro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated doon sa Surigao del Norte na posibleng mga miyembro raw ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Una nga rito ay nalantad ang impormasyon na isinumiti nila sa kanilang mga leader ang 40% hanggang 60% ng kanilang social welfare benefits na natatanggap. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, ang mga benepisaryo lamang ang dapat na makinabang sa mga benepisyong ibinibigay ng pamahalaan sa kanila. Giit pa ng kalihim, walang karapatan ng sino mang kumuha o kaya naman ay manghingi ng kahit parte lamang ng kabuuan ng benepisyong ipinagkakaloob ng gobyerno. Batay sa inisyal na nakuhang impormasyon ng Department of Social Welfare and Development, nasa 577 household ang mga benepisaryo ng 4Ps na nasa lugar kung saan nakabase ang kontrobersyal na grupo na una nang tinawag bilang isang kulto. Pagtitiyak naman ng kalihim na imomonitor nila ang aktwal na kalagayan ng mga benepisaryo na posibleng naging bahagi o miyembro ng naturang grupo. Maliban nga sa 4Ps ay nire-review na rin ng kagawaran ang assistance to individuals in crisis situation at yung distribution process na ito sa naturang lugar. Dumako pa tayo sa iba pa nating mga balita. Itong mga kaso naman na ihain laban sa dating pulis na nagtangkang magpasok ng mga armas sa Camp Crame, inihahanda na raw ng Philippine National Police. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan si Bombo Marlene Padiernos.
Inihahanda na ng pambansang pulisya ang mga kasong ihahain nito laban sa dating pulis na nagtangkang magpasok ng mga armas sa National Headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., hawak na ng Criminal Investigation and Detection Group ng pambansang pulisya ang suspect na nagpakilalang isang retiradong general ng Philippine National Police. Kaugnay nito ay sinabi naman ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Romeo Caramat Jr. na batay sa mga nakalap nilang impormasyon, konektado sa isang security agency at pawang may mga papeles naman daw ang mga nabaril o ang mga baril na daladala ng naturang suspect na kibibilangan nga yan ng 11 pistola at 4 na mga shotgun at gayon na rin ng samot-sari mga ammunition. Ngunit gayon pa man ay iginiit pa rin ng pulisya na nasasampahan pa rin nila ito ng reklamo at kanabibilangan na nga ito ng paglabag sa umiiral ngayon na Commission on Elections gun ban. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas sa dinala ng retired colonel ang mga baril na ito sa Campo Crame para sa isang safekeeping. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP CIDG Director Brigadier General Romeo Caramat Jr. Though the firearms are all legal, dahil nga po ito po ay nakapangalan sa GNB Security Agency. However, no, wala po silang exemption from COMELEC, no. So meron pong investigation na ginaganap ngayon sa CIDG with regards to the violation nung nag-transport nung firearms na yun. Thank you. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Nakipagpulong mga kabombo si Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio kay Republic of Korea Deputy Prime Minister at Minister of Education Joo-ho Lee doon sa Seoul, South Korea para naman talakayin ang mga usaping may kinalaman sa edukasyon. Sinabi ni Duterte Carpio na ito ay isang pagkakataon upang malaman ang tungkol naman sa sistema ng edukasyon sa iba't ibang bansa kung isasaalang-alang niya ay magsisilbi ang kalihim ng kagawaran bilang tagatawid na rin ng mga impormasyon kung anong malilikom nilang impormasyon hinggil pa rin sa mga patakarampang edukasyon sa naturang mga bansa at ang Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. At kabilang sa tinalakay nga ng mga matataas na opisyal doon ay yung pagpapaunlad pa ng kalidad ng edukasyon katulad na lamang sa Pilipinas. Sa talakayan mga kabombo, inihayag ni Lee na kasalukuyang isinusulong ng South Korea ang digital innovation sa pamamagitan ng digital technology sa larangan huya ng edukasyon. Lumipad si Vice President Duterte patungo naman ng Seoul upang magsilbi bilang isa sa mga pangunahing tagapagsalita para naman sa Global Education and Innovation System o Summit na gaganapin ngayong araw. Humigit kumulang 200 ang pinuno ng pandaigdigang edukasyon at mga eksperto ang inaasahan ding dadalo sa naturang summit upang magbahagi ng mga karanasan at mga halimbawa ng pagbabago sa mga pamamaraan ng pagtuturo at pagkatuto sa edukasyon. Nakatakdang tapusin ni Duterte ang kanyang opisyal na biyahe doon sa South Korea sa pamamagitan ng pakikipagpulong sa mga miyembro ng Filipino community. Sa kadagdagan pa nating mga balita, nasa 120 sako ng supply ng bagong aning bigas ang dumating sa Department of Agriculture para sa mga kadiwa stores. Hinatid ito ng direkta mula sa naturang probinsya para matiyak ang kalidad kapag ito ay ibinenta ng mura sa mga mamamayan. Ang mga bigas na ito ay bahagi ng programa ng Department of Agriculture na mailabas sa pamamagitan ng kadiwa stores sa ilang bahagi ng Metro Manila. Ayon sa nasabing kagawaran,
ang mga bagong aning bigas na dumating mula sa Talavera, Nueva Ecija ay ibebenta sa halagang 45 pesos. Pahihintulutan ang mga mamamayan na makabili ng hanggang 3 kilo lamang para marami pa ang makinabang. Para sa ahensya, malaking tulong ito sa mga mahihirap maliban pa sa maipagmamalaki ang kalidad ng mga nasabing bigas. Kung naman tayo ng mga karagdagan pang pag-uulat mga kabombo, mga Kastar Nation, nasa 20 Assistant Secretaries ng Department of Social Welfare and Development ang pinagsumitiho ng courtesy resignation para naman sa right sizing at yung pag-streamline ng operasyon ng naturang ahensya. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo JC Galvez. Pinagsumiti na ng courtesy resignation para sa right sizing ang lahat ng Assistant Secretaries ng Department of Social Welfare and Development. Kaugnay ito sa naging katanungan ni Senator Christopher Bongo kung bakit napakaraming assistant secretaries at undersecretaries ng DSWD. Sa budget hearing ng ahensya, kinumpirma ni Secretary Rex Gatchalian na pinagsumiti na nila ng courtesy resignation ang 20 assistant secretaries ng ahensya kung saan ang mga ito ay isa sa ilalim sa evaluation para sa right sizing at streamlining ng operations ng ahensya. Kinakailangan din magbigay ng mga assistant secretaries ng justification kung bakit karapat-dapat at kailangan sila sa kanilang tanggapan. Sa kabilang banda, hindi pa ma-actionan ngayon ng DSWD ang usapin dahil abala pa sila para sa pagdepensa sa kanilang budget para sa 2024. All the assistant secretary as we speak have been tendered all their courtesy resignations. As we speak right now, we ask for a complete, the assistant secretaries, we are currently right-sizing and streamlining our operations. That's why we took the initiative of making all the assistant secretaries, 20 of them, file their courtesy resignations. We're in the process of reviewing it one by one to make sure that we have the right amount and we have the right job positions. So I can read their names, but right now, all of them have tendered their courtesy resignations. Kung matatandaan, nauna nang sumailalim sa streamlining ng ahensya ang mga undersecretaries ng departamento. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kaugnay niyan, tiniyak naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang pagpapatuloy ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng gobyerno. Sinabi ni Gatchalian na noong Agosto 31, 2,426 na sa 4,572 na target na pamilya ang napagsilbihan ng Department of Social Welfare and Development ngayong taon. Anya, nakagamit na rin ang naturang departamento ng 1 billion pesos o 29% ng 3.5 bilyong piso na alokasyon ng budget ngayong taon para huyan sa nasabing programa. Ang nasabing programa ay isang bagay na nais palawakin ng naturang departamento upang isama ang iba pang mga uri ng mga interventions na magagamit sa mga pamilya na nakatira sa lansangan. Sinabi ni Gatchalian na ang Department of Social Welfare and Development ay nagtalaga ng 60 koponan na nag-iikot sa Metro Manila at nakikipag-ugnayan sa mga pamilya na nasa lansangan. Ang naturang programa ay ipinatupad sa pamamagitan ng Executive Order No. 114 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Mayo 6 ng taong 2020. Ito ay may pangunahing layunin na matugunan ang siksikan o dami ng mga tao sa lansangan, partikular na sa Metro Manila. Nagbigay naman ng go signal ang Department of Budget and Management para sa 12.26 billion pesos na gagamitin para huyan sa pagpapatayo ng mga residential buildings para sa mga informal settlers at pagbibigay ng tulong sa pabahay doon sa mga biktima ng kalamidad. Sa isang pahayag, sinabi ni Budget Secretary Amenang Pangandaman na inaprubahan na ng kanilang tanggapan ng pagpapalabas ng nasa Notice of Cash Allocation na nagbibigay daan sa National Housing Authority na mababayaran ang mga gastusin para naman sa housing assistance. Sa inilaan na pondo, sinabi ni Pangandaman na 12.059 billion pesos ang itatalaga para naman sa pagbibigay ng tulong pabahay doon sa mga biktima ng kalamidad. Dagdag pa rito, ang natitirang balanse na 200 million pesos ay gagamitin naman para sa pagpapatayo ng 4 na unit ng 5 palapag na building para sa Region 6 o yung Western Visayas. At ayon nga sa Department of Budget and Management, ang mga gusaling yan ay naglalayo naman na mapaunlad at ma-resettle
ang mga informal settlers ng mga pamilya sa naturang rehiyon. Una nang inihayag ni Pangandaman na nananatiling prioridad ng Administrasyong Marcos ang pagbibigay ng mga disenteng tahanan para sa mga Pilipino, partikular na ang mga apektado ng kalamidad. Samantala sa iba pa nating mga balita, ang 90% naman ng retailers sa National Capital Region sumusunod raw sa rice price cap. Ang kasalukuyang supply ng bigas sapat pa rin daw ayon sa Department of Agriculture. May mga nakalap na detalye at impormasyon si Bombo Kelly Cordero. Iginiit ng isang opisyal ng Department of Agriculture na hindi bababa sa 70% ng rice retailers sa Metro Manila ang sumusunod sa price ceiling na itinakda ng gobyerno. Ayon kay Department of Agriculture Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, tinututukan ng naturang kawanihan kasama ang iba pang ahensya tulad ng Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at Department of Interior and Local Government ang presyo ng bigas sa Metro Manila. Dito sa atin sa NCR, we are proud to say na 90% or more ay nakakasunod sa ating price cap na itinalaga. Giti Panganiban, irerekomenda nila ang pagtanggal ng price ceiling kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kapag nalaman na ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na stable na ang presyo. Samantala, inuulat din ni Panganiban na sa kasalukuyan, sapat ang supply ng bigas sa bansa. Tayo ay ang ating sufficiency ay tumataas through the years, nasa 80 to 90% ang ating sufficiency ng local production, and we complement that with our imports. So about enough ba ang supply? Yes, we have enough. Matatandaan na sa ilalim ng Executive Order No. 39, ang price ceiling para sa regular at well-milled rice ay nasa 41 pesos at 45 pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isinasaalang-alang ng Pilipinas at Bangladesh ang pagbuo ng kooperasyon sa pagtatanggol sa larangan ng pagsasanay at edukasyon. Ang paksa ay tinalakay sa courtesy call ni Brigadier General Kasi Anizusaman na nagdirekta ng Staff Army 6 ng Bangladesh National Defense College sa Armed Forces of the Philippines, partikular na kay Deputy Chief of Staff for Education, Training and Doctrine Major General Noel Beleran sa Camp Aguinaldo. Ayon nga kay Beleran, pinaplano na itataga ng Armed Forces of the Philippines ang defense cooperation sa pamamagitan ng edukasyon at pagsasanay sa hanay ng militar. Tinalakay din sa courtesy call ang mga kurso at exchange program ng Armed Forces of the Philippines. Gayon din ang plano na ipagpatuloy at yung pakikipagtulungan sa mga kaalyado sa usapin ng edukasyon at pagsasanay. Ang National Defense College of Bangladesh ay kasalukuyan hong nasa study tour na pagbisita sa Pilipinas at may layuning magbahagi ng at makipagpalitan na rin ng mga pananaw at yung mga pinagdaanan nilang hamon at mga estratehiya sa pagpapaunlad ng dalawang bansa. Samantala, may kabuang 92,054,974 na official ballots ang naimprenta na ng National Printing Office para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ibinalik ng National Printing Office sa Commission on Elections ang sertipikasyon ng pagkumpleto ng pag-imprenta ng mga manual ballots ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, gayon din ang iba pang accountable form. Ayon nga kay National Printing Office Director for Renato Acosta, ito ay para patunayan na natapos na ng National Printing Office ang pag-imprenta ng mga official na manual ballot at iba pang forms kaugnay ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa kabilang banda, may kabuang 2,092,147 na opisyal na balota para sa plebisito sa Oktubre at 30 para pagtibayin ang pagbabago naman ng lungsod ng San Jose del Monte sa Bulacan bilang isang highly urbanized city. Matatandaan na noong Agosto, sinuspende ng poll body ang pag-imprenta ng mga balota ng halalan para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kasunod ng pagkaputol ng serbisyo ng kuryente sa National Printing Office. Batay nga sa datos ng Commission on Elections, kasalukuyang nasa 92 milyong mga individual o mga botante sa bansa ang naitala kung saan 68 milyon dito ang nakatakdang bumoto para sa barangay elections habang 24 milyon naman ang boboto para sa Sangguniang Kabataan Election.
Papatayo ng karagdagan pa mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Itutuloy naman yung pamamahagi ng fuel subsidy dahil wala na hong legal hindrance dito dahil exempted na ayon ho yan sa Commission on Elections. May pag-uulat si Bombo Trupio Anwada Jr. Ipagpapatuloy ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga operator ng mga pampublikong sasakyan. Noong nakaraang linggo lang, inanunsyo ang pamamahagi ng subsidiya. Pero kaagad namang sinuspinde nitong September 15 ang pamimigay ng fuel subsidy para sa mga driver at operator ng mga pampublikong transportasyon. Ang rason ay dahil sa kasalukuyang ipinatutupad na election ban ng Commission on Election para sa darating na botohan sa barangay at SK election. Matatandaan po natin na i-download po yung fund po ng September 12. So sa aming tingin, doon po kasi siyempre kailangan doon sa yung exemption po kasi hindi kasi siya simple letter. So it's a formal petition. So yung mga allegations nyo po na ilalagay kailangan nandun na. So yung MOA signing, yung JMC, so ibibigay po natin yung timeline of events para po maaprobahan po, makita po ng COMELEC. Kasabay nito, inaprobahan na ng COMELEC ang exemption ng fuel subsidy sa ipinairal na election bond mula September 15 hanggang October 30. Bagay na ikinalugod ng LTFRB ang desisyon ng COMELEC na aprobahan ang kanilang petisyon upang hindi maapektuhan ng election bond ang pamimigay ng ayuda. Kung minsan nagiging notice din po sa amin yung mga ganong comments at i-consider din po ng board po yung mga ganong sentimiento po ng ating mananakay. Sa pinakahuling datos ng LTFRB, umabot na ang naturang subsidiya sa 63,864 PUVs ang nabahagian sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Bombo Police Report. Pasintabi mga kabombo, mga ka-Star Nation sa atin hong susunod na balita. Medyo sensitibo ho ito para ho sa ating mga taga-subaybay. Dahil mister dun sa Iloilo na may problema raw sa kanyang misis nagbaril patay sa kanyang sarili habang naka-live sa internet. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang mister matapos nagbaril sa sarili habang naka-live stream sa Facebook sa San Rafael, Iloilo. Ang biktima ay si alias Toto, 36 anyos, residente ng Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nito na may narinig na putok ng baril ang mga residente sa lugar at nang kanila itong pinuntahan, nadatna nila ang biktima na duguan sa tabi ng kanyang motorsiklo. Ayon kay Aranyo, may tama ng bala sa dibdib ang biktima na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Narecover naman sa tabi nito ang baril na kanyang ginamit sa pagpapakamatay. Ayon naman sa kanyang live video, inamin ng mister na may problema sila ng kanyang misis. Napag-alaman na ang mister ay may 5 mga maliliit na anak at ang misis naman ito ay planong magtrabaho abroad. Ang biktima natin ay nag-commit siya ng suicide doon sa bayan ng San Rafael. At according sa nakalap na information, ang biktima natin ay mga may pinagdaanan na problema sa ngayon dahil according sa information parang hiwalay ito sa kanyang pamilya. So ito sigurong isa sa mga reason why na nag-commit siya ng suicide. Si Police Major Rolando Aranyo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito namang mga bagay na nakapaloob sa martial law, binigyang komentaryo ng isang historian at political analyst.
Ang balitang yan ihahatid ng Bombo Radyo Dagupan. Ibinahagi ng isang political analyst na kung babalikan ang naganap na martial law, mayroong dalawang hindi kanais-nais na nangyari kung saan nagkaroon ng constitutional dictatorship dahil sa pagkakapasa ng 1973 Constitution at pangalawa, dito nag-umpisang mawalan ng tiwala ang mga mamamayang Pilipino sa gobyerno. Ayon kay Michael Henry Yusinko na isang political analyst, bago ang martial law, ang Constitutional Convention na naitalaga ng taong bayan ay kasalukuyang ginagawa ang pagrebisa sa saligang batas at dahil sa kapangyarihan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., nagawa ng paraan na maratipika ang 1973 Constitution dahil sa sobrang dami ng abuso sa kapangyarihan at karapatan noong mga panahong iyon nawala ng paggalang at respeto ang taong bayan sa gobyerno, kapulisan at armed forces ng Pilipinas. Ang nangyayari is ang taong bayan, number 1, nagiging cynical, number 2, nawawalan ng gana, nagiging apathetic. Ang masama nun, because of those attitudes, ang mga namumuno sa gobyerno, nakakatakas sa kanilang mga kalokohan. No? So, that's what I mean na ang taong bayan ngayon is either wala ng gana sa gobyerno, walang tiwala sa gobyerno, very cynical na sila. Ayon naman kay Eufemio Agbayani, Historical Sites Development Officer 2 ng National Historical Commission of the Philippines, kung ilalarawan ang martial law bilang isang konsepto, tumutukoy ito sa pagpapasa ilalim ng isang bansa sa isang uri ng pamahalaan kung saan mas malaki ang kapangyarihan na mayroon ang militara na gawin ang mga bagay na makapagtitiyak ng seguridad ng isang lugar. Dagdag pa ni Agbayani na magandang maunawaan ngayon ng mga kabataan kung saan nanggaling ang mga tutol at pabor sa mga panahong nangyari ang naturang usapin. Ano ba yung mga bagay na dapat nating matandaan? I think we can all agree na mayroong malaking kapangyarihan si Pangulong Marcos Sr. ng panahon ito. Yung mga desisyon niya masusunod. Ngayon, kung ang mga desisyon niya ay naging beneficial ba sa bansa o may mga desisyon ba siya na hindi naging hindi beneficial. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Rise Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete Ragulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Health dyan sa Central Visayas gumawa ng ilang mga hakbang matapos nga ho yung mga kaso ng food poisoning na naitala sa isang lugar ho doon. Alamin natin ang follow-up report ng Star FM Cebu. Nagbabala ang Department of Health Central Visayas Center for Health Development o DOH-7 sa publiko na palakasin ang kanilang food safety at sanitation measures matapos magkasakit ang 11 estudyante sa napaulat na food poisoning matapos kumain ng mga homemade candies sa barangay Manggiao, isang bayan sa lalawigan ng Cebu. Mahigpit na hinimok ng DOH-7 ang publiko na regular na magsagawa ng paghuhugas ng kamay, esterilisasyon ng mga kagamitan at gayon din ang paggamit ng food-grade gloves, hairnets at mouth covers lalo na sa paghahanda ng pagkain. Samantala, kinumpirma naman ni Mayor Dana Andrew Domdom at ng local government sa lungsod ng Asturias sa Cebu na bagamat nalungkot sila sa hindi magandang pangyayari, nakahinga sila na maluwag na ang mga estudyante ay wala na sa panganib. Ayon kay Domdom, ang lahat ng estudyante ay nakalabas na sa ospital at pawang nagpapagaling na. Pinaalalahanan din ni Domdom ang mga magulang na sabihin sa kanilang mga anak na huwag ubusin ang pagkain na sa tingin nila ay hindi ligtas. Nagpadala ang LGU Asturias ng mga sample na homemade candy sa DOH para matukoy kung ano ang sanhi ng food poisoning incident. Ayon naman sa Asturias Police Station, nagkaroon ng kamalayan ang mga tao na mag-ingat sa mga kinakain matapos maimpatso ang mga estudyante at patuloy pa umano ang investigasyon sa nasabing insidente. Initial investigation, naiunsi kabuk na nahilo sa candy, chocolate candy, Barangay Manggiao Elementary School, Barangay Manggiao, Asturias, Cebu. Ongoing investigation pa ang mga kuhan, then amo pa tong interviewon ang tindera sa medyo alarming na impatso man ang mga bata.
Pero sa pagkakataon na pambasa ko, na-aware na sila mga. Pinayuhan din ng DOH-7 ang publiko na bumili ng pagkain sa mga lehitimong tindahan. Iwasan ang paghahalo ng mga luto at hilaw na pagkain at palagiang sundin ang tamang pag-iimbak ng pagkain upang maiwasan ang pagkasira nito. Mula Star FM Cebu, Star DJ Jam Gurnet, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Christmas is the time for sharing. Mga kabombo at Kustar Nation, sa ating Christmas countdown, 95 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pero antisina, yari na yung aton sining Christmas Countdown. Christmas is the time for sharing, giving gifts for everyone. 95 dias na lang, kagapaskwa na. Standby sa aton sinimbukadang balita na may kantanan karon sa plano nga pagbukas sa kontrobersyal nga ungka flyover magamit na para iya sa mga light vehicle by tomorrow. Ang plano mo sinay. Buksan buwas gadlaw sa aton sinima kabong kag subong adlaw may patigayon sining dry run. Now, bangod nga ginalimitahan lang ang mga salakyan nga sarang or pwede makaagi sa ungka flyover, nagpangabay ang mga nagabisikleta nga kung pwede makaagi man sila kuno sa ibabaw sa ungka flyover. Di pananglitan daw first time ini nga matabo diri kanon banwa nga mayara sa bisikleta nga nakaagi sa flyover, but hibalo na to nabi ang panuaron man sang pila ka mga cyclist, no, nga luyag nga maglabay sa ibabaw sang ungka flyover. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Pangabay ang piladri ka mga nagabisikleta, Bombo Cham, akon mahimo nga pwede sila, no, makaagi sa may ibabaw sa ungka flyover. Ini para nabuwas nga adlaw nga tinaka-schedule nga buksan ining nasambit diri yang flyover o galing base kani diri sa gipagawa nga statement sa Department of Public Works and Highways. Limitado lamang ang ining flyover sa piladri ka mga salakyan kung sa dinti ginabawal sa paglabay o kung pag-agi sa may babaw amo ang mga truck, tricycle, motorcycle, ang bisikleta kag tricycle. And the rest ginapanagutan lamang ang ining mga light vehicle nga makaagi sa may babaw sa ungka flyover kay tisang damlag na, no, agin padulungan naton diri ang area kung makita naton halos preparado na, no, ang portion diri sa flyover may mga bullard na dito, may mga ginpamta na silang barrier agod kati mag-separate, no, sa siling mga salakyan nga nagagi sa may babaw kag sa may dalom sa siling ungka flyover diri karon Bobocham. Base gani diri sa pagpungsisa naton kay may pila diri ka mga bisikleta bala, no, nga nagpangabay nga kung mahimo pwede sila makaagi sa may ibabaw kay ang ila diri karon nga ginapabutyag ng mga hibunot at makamudlay ang sitwasyon kung sa maidalom pa sila sa flyover nagagi kay may mga best diri, no, sulod diri kay Sir Rex Robles, isa ni siya ka nagabisikleta man Bobocham
katit diri sa Haro, tapos may bes nga tinaga diretso sa may Pabiya. Sunod sa iya, mabudlay sa ilang sitwasyon diri sa may dalom kay diri nagaagi na mga dagko nga truck block iti siyempre di ba nagaagi babaw over. So may mga bes ko notice ang nagahimo sila sandwich no ginatong-an sila bla sa dagko kung masalakyan di ba mga bes kani kus ang nagakos man no sa aksidente kag sa kangawa no bilang mga siklista. So lakip diri sa pagabay nila nga kung pwede mahimo sila tagaan bisan gamay lang gid kuno nga porsyon man nga mahimo nila maagyan sa may babaw sang flyover. Aminado man ini ang natungdan ngati may pilaman ka mga nagabisikleta ngati is ang iban daw hindi man kabalo no sa traffic law naton abi no sa atong sandala pero sunod sa iya kabalo na ni siya no mag darasa nga bisikleta no kung paano karon magliko dira nga dapat di makakosa nga disgrasya kasi may mga nagabisikleta gid nga ti request la magdala sa ila sining bisikleta pambutsam pero ti sunod sa natungdan lako ang sining pasalamat kung federal nga ti tagahan di ba sila o kung ano na ang pila ka porsyon dapat may babaw sa flyover agud nga ti diretso ang ila sining pag-travel halin diri sa may syudad. Kung may transaction man sila diri sa may area abi no sa sakop na sa mga probinsya. Pabati ta mo si Rex Robles sa may interview diri sa Bombo Radio. Tanong mambay. Sa tutuod lang no, ang bisikleta may priority na tani. Pero butangan nila lane nga makaagi man ang bike. Kaya usually kung manaog ang bike sa dalom, nga tupad sa mga dagko nga truck, maipit kami. Ang mahimo sina, diri sa flyover, pwede kami pagyon. Kaya kung dito sa kilid, ang di pasayro, maliko golpe. Ang bus nga dako, maliko golpe. So maipit kami. Dapat, tagaan man kami nila bike lane. Kaya isa man kami ka pumuluyo nga nagagamit sang lugar nga kalsada. So ikaw, halin ko sa din ka, pabiya ka? Halin ko sa airport, na-exercise, going back to Iloilo. So diri tagaharo ako. Diri ko gaagi, kay importante, nga hindi ka na may pit sa crossing sa mga lagko nga truck. Amula na, safety man namon ang ginapangita namon. Agi mo na experience na nga sandwich ka na ito nga? Oo, agi ko. May mga black eye ko di sa kay katon ka gulpi sang auto, katon ka sa mga salakyan. Amo na. So ginapangabay ko lang tani sa management nga tagaan man prioridad ang nagabike. Kaya usually hindi ni habi business man nimo. Business man ni amon galakat kami kagaobra. Na mo service ni. Oo. So daw kagalabay de? Adlaw. Oo. Amo gani inyo ya ka kun patagaan ka mo dalan hindi kun makaagi ka mo. Oh, way man kami agasabad. Kung mag-agi dire, kaya ara kami sa igad. Usually, kwan kami nga mga cyclista ginasunod man namon ang lahi Kung tagaan kami bike lane, mas mayo. Kung tagaan kami lugar nga hindi kami may pit, mas mayo gid. Hindi abal nila mga bike kuno kisa bisigol pila liko bla. Hindi man, usually ang nagaliko sina mga baguhanon. Kami nga mga cyclista, bala namon ang road courtesy. So, amo na, ang ginapangabay ko lang. Rex Robles ang haro. Joms? Sa Rex Robles, tiya po na lakip po sa panawagan niya. Tiya po na kung mahimo sila taga-ano sa alinya, mahimo nila magyan sa may baba o gulit hindi na manginhasol sa ila ang paglabay dire sa may dalom sa ungka flyover dari karon Popocham. So parte ang Land Transportation Office sandig sa layi wala ginapahanugutan ang mga bisikleta no nga maglabay sa mga taytay no kay ang nakasaad sa aton siniiyang layi diri Bombo Jomar ang mga non-motorized transport
kung saan ubla nag-uso na sa karon, hilabi pa nga daan sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. No? So, ang iban sini, imbis nga magbakal sang single nga motorsiklo, kung ano pa dira nga mga motorized transport, ang iban sini iya mas ginapili na lang ang mga bisikleta sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. No? Tiway ni ginapahanugutan mo Jomar nga bisan gani iya sa Taytay makaagi ang bisikleta bangod man sa kadelikado, no? Kay ti kon ang Taytay taklaron katulad abisang ungka flyover may porsyon dira iyang taklaron mo Jomar ti kung non-motorized isamo dira karon nimo iya sa mga motorized vehicle ti basi kon ang resulta sinin mangin hindi maayo. Mo Jomar? Amo na ang isa dira sa nakita man naton nga ti posible nga ti makakos man no sa disgrasya dira karon mo butsam bisan ganiti mga motorsiklo ay nagipasugtan. Kiti motorsiklo mo din sigasig panigan sila sa bike mo. Diri karon mo butsam amo na ang isa dira sa nakita ng mga senaryo. Pero kung amo sila ang matabukon sa idalom, sundo lang gitila ang mga patakaran dira agos at makalikaw man sila sa disgrasya. Kay kung ng taon way nagiligin butangan din sa Newton slot. Kaysa una sang way panigin way panigin standing sa ibabaw. Pwede pa di kayo turn di ang kung makaleft turn di ang mga jeepneys na itubang terminal. Subong hindi na, kahit siyempre kung halin to abis may pabiya, pakanto din sa syudad, siyempre may buhilo ng sarakyan. Isa man na posible sa na-close pa lang, agad nga hindi na makakos din, no, sa disgrasya, din man sa may dalom, sa flyover, din po. Pero di pagit klaro, based na sa pagmangkot, kinas pila ka mga traffic aid, kung bala, nga mga sahi sa mga light vehicles, ay nga pwede pasugtan na makalabay lang sa Davao, kung balati, yada sa police team o nakaroon trabaho, kasi mga monitor dra, mga sala, sa mga salakyan, kasi mahimo lang makalabay, adres sa maibabaw, sa flyover. Pubutsam, kagiti mo na may oras lang, no? Diri, sa pagbukas, kagapag sila, sining nasambit, diri yung flyover. Pero, and the rest, bisto sa tulumangkot naton, nagalaom sila ang iba ng mga driver at government enforcer na makalesen demand no, sa traffic, especially rush hour, ining paggagamit sa flyover kung pagbukas na sa pinaka mga motorista, especially sa mga light vehicles. Bumutsap. Alright. Now, before kita magkanto sa issue naman iya sa bahin sang tawag siya ni Esplanade 5, madugay na ning nangin tupiko man sang debate, no? Kay ang mga cyclist, just like sa interviewin nato, nag-claim nga pumuluyo man siya mo, taxpayer man siya, so may kinamatarong man siya nga magamit sinang flyover sa aton sining mga kabumbo. Kung madumduman tapas ang tuig 2008, si former President Gloria Arroyo order nga i-reform ang transportation sector. No? Ngati nakahambal ba diri gani nga ang principle nga ginasunod, those who have less in wheels must have more on the road. Sa aton sini mga kabumbo, titubtob sa sini nga mga tinion, waay paman sang may revoke or nagligwat sining mando abi or order ni former President Gloria Arroyo. O galing sa aton sining mga kabombo ang Land Transportation Office kag ang Department of Public Works and Highways may ara sang mga pagsulundan nga ginadumili ang paggamit or paglabay sang mga tricycle, bisikleta,
sa ibabaw sang mga taytay kag flyover abi per se, no? Kay may ara man kita sang layi sa mga national roads, hindi man pwede ining mga tricycle kag bisikleta. Ugaling amo na bala Bombo Jomar nag-uso subong kag ang syudad sang Iloilo ti nag-provide iya sang bike lane kay ginabansagan man kitang bike capital city mo, no? Diri iya sa bahin sang syudad. Ugaling sa probinsya, although nga ti why man iya gina-discriminate ang mga bikers dira, gina-acknowledge man sang provincial government, tuway pa man kita sang bike lane dira abi Bombo Jomar mo. Kag isa pa sa aton sini nga mga kabombo, sandig iya sa layi ang bisikleta, no? Hilabi pang mga bisikleta, mga non-motorized vehicle, ang wala gid ginapanugutan sa mga flyover kag national bridges. Oh? So, until such time nga dihon guro sang layi dira pagsulundan nga panugutan sila, that's the time siguro nga makaagi sila dira Bombo Jomar. Pero tubtob sa sinimantinion sa aton sini nga mga kabombo, mas nagapangibabaw iya ang pagsulundan sang Land Transportation Office kag sang Department of Public Works and Highways. Amo na ang ginasunod sang mga motorista sa karon na Bombo Jomar. Nga isa ganito lang sa nakita naton diri Bombo Cham. Kay umpisa bala sa nya sining pud COVID-19 doon damo na ang gamit no sang bisikleta. Basta nasa subong na makita naton sina diri sa syudad ang iban diniti kina service na sa lubrahan sa ilan sining eskwelahan abi no kun man sila nagpadulong nga tinagalabay diri sa may bahin sang Ungka flyover diri karon Bombo Cham. So isa man nagadi sa nakita naton no in case kon for example kun may mga salakyan abi natin nagalabay sa ibabaw tapos may mga tricycle dira, may mga sikad. So posible nga tin makakos kay ti mahinay sila. No, kasi kon dras ni ibabaw siyempre may may mga kada segundo man ang masalakyan ang nagalabay no, sa may ibabaw sa sining Ungka flyover diri karon Bombo Cham. So sa piyak nga bahin adri kita kinapakigangutan naton diri si punong barangay Barbie Arosa, no? Ini ang regarding bala sa concern adri sa may Esplanade 5, adri sa may area sa barangay Nabitasan, distrito iya sang Lapas, Bombo Cham. Ako sa DNT isa gani diri sa concern amo ni ang nagakaladula no nga release bla nga pamtang diri sa may nasambit diri karon nga Esplanade kung sa diin ang iban ginakawat no amo nagani based man sa interview naton kay na nga mga katapos ang beautification program adri sa syudad nga may ara na gani nagkadakpan nga nagpangawat sa ining mga railings Bombo Cham kay ang iban sini mahapos kawaton bangod ginakao na sang tuktok no kay ti ang Iloilo River naton ati lapos dito may baybay may mga beskis nagadapya bala ang balod diri Bombo Cham ti madasig no nga makaon sang tuktok ining mga railings based ba to sa napakigangutan naton nga katapos sa beautification program mga past 3 weeks may ara nadakpan isa ka lalaki sunod sa iya may nadakpan isang otoridad nga nagkuha no sining mga railings nga tibisto sa bagay interrogate taga barangay Nabitasan distrito ya sang Lapas dira lagi sa nasambit karon niya nga barangay do mga modest mga 8 kilo to ang nakuha asang sining nasambit diri nga individual umpisa sadto ang katapo diri sa senro sila na lang nagakuha kag gina-safety nila Bombo Cham ang ining mga nagkala batas na ning railings dira sa nasambit karon niya nga area kag based man gani sa pag-check naton diri sa senro nila no amat-amat na nila ilisan sang semento no ang ining mga railings diri agod nga long lasting no kag hindi niya madali-dali nga
batas kag hindi dali yama guba akong ma-repair naman sila no ang aton sa digang sitting government. So sa piyak sinigid pakigangutan naton si Puno Barangay Barbara Joy Arosa kun Barbie Arosa sang nabitasan lapas kag sunod sa iya gin panginawala si Dibobocham nga iya pumuluyo ang nagapangawat sining nasambit kay karon nga railings kay base sa iya sining nga pagkabalo agin konfirmar man sining nga may nagapangawat gid man kung sa diin ang mga pangayaw ini kaghalin sa iban niya nga distrito Bambucham kung sa diin sang damlag lang mga pila naman ganit ka mga simana naglikad nati may mga nadakpan dra ang ila sila nga tanod nga mga kabataan lang pati mga minor de edad nga muna gali ang nga nagapangawat subali ang modus nila diri ang iban do nagapakuno-kuno nga nagapang scrap kag ang iban nagapakuno-kuno nga nagapamunit adra sa may Iloilo River kung sa diin at ginapantayan na nila nga isang tanod wa isang nga pulis o green guard nga nagabantay sa area kag dira sila naga operate no dira sila gina kuha ining railings so ilan sila nga modus do gina asandigan nila ni tapos do ginamat-amat nila ka amat-amat nila kalungi hasta ka mautod kiti nakaon na sa tuktok no madasig na siya malungi tapos ang iban kung nakuha na nila ginadagdag nila sa dalom adra nila ginatipon Bubotcham kag balikan nila pila ka mga oras nga kag dalantaw nila at sa nagabantay kag amo na nga dala nila kung ginapakilo abi kung ginabaligya no ining mga ginakuha nila nga mga railings sa Sambit diri karon nga esplanade. Gin question madri sa punong barangay ang mga green guard bala kay may green guard kuno da nang ka-assign mo natiga lagi ni kuno sikat ng iban kuno nga green guard dito sa piyak kuno nilang area ngati ang ilatan ni area dira sa may nabitasan ngati amo nang isa dira sa taas nga magbantay in case ngati amo na bi ko may mga watra agod nga ti malikawan ang kasubong sila karon niya nga insidente. Pabati tabla si Puno Barangay Barbie Arosa sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Wala kita sang may nabaton nga report from anybody from even from a concerned citizen or kung sino man ang under sa authority wala kita sang may nabaton nga report nga may nanguha 3 weeks ago or sang mga nagliligad lang ang mga inadla wala kita sang nabaton nga report kag diriya sa aton kung may ara sa makitaan or madakpan nga nagapanguha anytime sa adlaw man o kung sa gabi kay usually ang nagapanugid na mga bypassers or mga taga-diriman mga taga-diriman sa amon nga makitaan abi nga may nagapang scrap dira no so usually ang ginahimo naton ginapakadtuan sa tanod ginapalagas na sila namon ginakadtuan sa barangay official ginakuha ang ngalan kag gina-report man ini naton sa GSO or sa city engineer's office kay ti under man ni sa ila ang jurisdiction sang mga materials. May nadakpan na kumuligat? Yes sir, may mga ara kita sa nadakpan. Okay. Kag do sari-sari nga distrito ang ginahalinan kay kalabanan sa ila mga nagapang scrap. So hindi sa imo barangay? Hindi taga imo? Hindi. Anong modus nila do gapakuno-kuno gapang scrap tapos amo nagali? May ara may ara nga pila ka bes na nato nakitaan nga ang masamim na himo nila kuno abi nagapamunit kuno abi nagatambay-tambay kay galing ginahimo nila ginauyog-uyog nila or ginaamat-amat nga maghalog ang grills kag kung mahukas na ginadagdag nila sa dalom kag amo nang ginabalikan nila ginabalikan na lang nila yakag makuhaon batak nila halinda sa dalom kag batakon pasaka sa ibabaw. Ay, ano kagahon na pick up? May ara kita nga mga nadakpan ugto kay usually pag mga patay nga oras alas 12:30 alas 2 alauna wala na sang tawo diri gawa sa likod kapin pa kung may klase tigturulog man sa mga pumuluyo naton wala na gawa sang tawo dira may ara man kita nga nadakpan nga tungang gabi by 11:30 mga dira nga oras no ti makisa malabayan at sang tanod naton so madakpan sila. Di ba may green guard pa ng dikap? Yes, sir.
Ti ano man diri man sila gid ga duty or basi sa ibang area? Hindi may ara na nga gin-assign diri nga area sa aton pero I do not know nga permi lang hindi madakpan sa aton Green Guard kay may mga concern kita previously nga sa piyak pagid iya sila naga duty. So diri sila ma-assign pero wala man sila nagalibot as mandated no nga tani labayan nila libuton nila pero isa na sa concern nga ginpasaka naton before na nagapundo lang sila sa isa ka area matiner isa ka oras duwa then matransfer sa piyak naman nga area so ang ginakadtuan to nila wala to ya balantayan wala to ya sang grills nga balantayan so diri na diya sa amon sa nabitasan sa Esplanade 5 ang may mga grills gid. So, kasunod sila ng tabo, anong lihok dire karon sa barangay? Bali ang tanod mo ni ginaparuwingan, anong oras nila kap ang ano ni? Wala naton na wala na naton ginapahibalo ang oras sang paglibot sa aton tanod kay amo lang na sila permi ang ginabantayan pero kung sa kagabihon gakal 3 times sa kagabihon ang ilang paglibot pagbalik-balik different na ang interval sang oras kay kung mas kita sila lang man ang ginabantayan and then sa adlaw sa ugto usually subong do wala nagawa sang kukaay sang grills kung adlaw kay nagbalik na ang klase nagbalik na ang trabaho damo na sang labay pag makita naton subong diri sa area namon may construction so may mga tawo gidya may nagatineriya from 6 AM 7 AM may ara na ya sang pulundo dira kay nagatrabaho nga tao hasta nan aya sa gabi. Si Puno Barangay Barbie Arosa diri ka Bubusam kung nakita naton tama gali kalapad no ang ining damage sa nga sining mga relays diri napapta sa may Esplanade 5 kay halin diri sa may area sa entrance kidla kung diri ka mag-agis likod diri sa may halin federasyon at kadto diri sa may nabitasan na pas diri ka magid diri sa may Esplanade Bubusam nagabalandra diri si mo di ang ang ining mga relays nga ubos-ubos na gid sige siguro ang binindre ang na lang ang iya nga sa dalom na pundasyon nga nag-attach ning mga railings kung naton sa nga makita hasta gito sunhan Bobotsam siguro dubas laban to gani guro ang ang tuktukon kaysa nagatukod karon nga nabilindre nga mga railings kag ang iban way na gid sa tabon punsok puno naton more or less 100 meters ang kalabaon sini sa sinig mga relays ang iban kalabatas na kag ang iban amo to nga ginatangkawat adra sa Banasambit karon nga barangay Bumbutsam. All right. Ini si Bumbo Jumar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Tiko na mo sinang hugada ano ang pulos sa mga Green Guards gagin pang assign dira kon didto sila ya sa piyak naga tinurumpok. Ang wa sina karon banwa is akomodasyon naman nga para lamang may mabalik sini iyang pabor sa kung sino man sa aton siniiyang nga mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo. Kaysa madumduman ta pa ang Green Guards ni ginpang-hire ini sila agud nga mag serbe nga tagabantay sang Esplanade kag sang aton siniiyang nga mga ginpang beautify nga mga lugar. Tikon wala sila nagatungod sa ila siniya nga katungdanan kung anong ila sining obligasyon para ano pa nga magsagad ka sweldo ang city government sa ila. Pangkakso na lang ni mga Green Guards
Ti sa kay sino ini under bala ini sa City Environment and Natural Resources sa office. Under bala ini sa beautification department sa nga syudad sa nga Iloilo. Tiyang nagauyat sila dira si Engineer Neil Ravena. Pero kung lang tawon naton sa aton sining mga kabombo, before pa man iya nga nag-uyat si Engineer Neil Ravena, kalanabo na ning pagkalautod, pagkaon sang tuktok, pagkaladula as per allege nga ginapang kawat, ginapang lagari, ginapang utod, kag ginapakilo. Ti hindi inatani matabo kung ara ang presensya sa mga tao nga ginaswelduhan sang syudad sang Iloilo nga magbantay kag magpasiguro nga wala sang sinuman nga magapanghalit sa propiedad sang syudad sang Iloilo. O galing kitiwaay, hambal ni punong barangay Barbie Arusa, dito man sila sa piyak area naga tinanumpok. Ti kung mag-amo sinabanwa, nagausik kita iya kapundo nga kung tani sarang ta pa magamit sa iban sina nga pamaagi sa kayuhan sang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, iswildo taya sa mga salaguron. Ina sandig sa statement ni punong barangay Barbie Arusa nga ang mga ginpang-assign dira wala dira iya nagatiner kag kun diin sila iya nagapadulong. Subot siningon nga wala nila natungda ng ila sining nga trabaho nga gintask sa ila. Trabaho nga kung sa diin sila ang ginaswilduhan. Di kung hindi na mapinuslanon, anong himuon? Untaton Di ba? Sa tanan man siguro nga bagay, basta nga hindi na iya healthy, hindi na mapinuslanon, untaton Balaan mo gali nga ang pagkaon sang madamo sini iya nga kanon, makapalain sa imo, makapataas ang imo sini nga sugar level sa imo sini nga lawas, ti kunti untat kakaon sang kanon, pangita kasing alternatibo. Pariyo man bala sa paggamit sang gel sa imo sini nga buhok para nga maplastar nimo mayo kag pilokado ikaw. Pero sa kadugayon nga gamit mo nagakakalbo kagalit hindi na mayong epekto. Tiyanong dapat imon untat ka gamit sang gel. Pariyo man sa relasyon. Kung wala na yan naga-work ang inyo sini nga relasyon nga duwa, anong dapat himuon kag pinakamaayo nga himuon? Untaton ang relasyon. Tikon basihan tang statement ni punong barangay Barbie Arusa nga wala malanggali nagatungod sa katungdanan nila kagang epekto halit na iya sa propiedad sa city government nga kuntani ginaswelduhan ina sila agod nga magbantay dira pero wala sila iya nagabantay, wala nila natungdan nila responsibilidad. Anong dapat himuon? Untaton na pahalinon sila. Hindi ba? Maigo lang na iya sa walay kapuslanan karon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon may mga department heads kita gani nga mga ginapang pahalin, may mga matag-as nga opisyal nga ginapahalin dira iya sa city government, ginapa-imbisigran, ginapahusisa. Tiining mga job hire, casual employee, nga wala nagatungod sa ila sini nga trabaho, tiya mo ning dapat nga pamuhinan para nga makasave man ang syudad sa Iloilo sa ila sini nga Salaguron ay stay sa ila sini nga swilduhan. 6 minutos nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagid sini mga balita kaga impormasyon kasunod sang nagluntad iyang inkwentro sa tunga sang communist terrorist group dito iya sa may barangay Hayubo sa Banwa sang Lambunaw, Iloilo
isa patay sa Philippine Army, isa patay sa Communist Terrorist Group, kag madamo ang pilason, tinagapanawagan ini sila sang peace talk kuno. Ang Philippine Army bukas sa localized peace talk sa aton sini nga mga kabumbo. Tibalik-balikan naton inilakip na dire ang pagdepensa man sa Bureau of Fire Protection na Province of Iloilo sa Dumangas Fire Station, no? Nga kung sa diinti isa man sa mga bantugon kag respetado nga Ilonggo ang nakasiplat sa sining kapabayaan as per his allegations sang Dumangas sa fire station. Tihambal sang Bureau of Fire Province, sinya madasig man ang pagresponde ang nagpabalo amo ang atrasado, balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you and a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon. Ilo Philippine Standard Time. 11 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Sol Binyas.
ang Iloilo Province Bureau of Fire Protection gindepensahan ang Dumangas Fire Station nga madasig man kuno nga nagresponde sa sining sunog. Pero ang nagpabalo sa fire station amo iya ang atrasado. Nagpanindugan nga ginobra sini nilang ilang masarangan sa pagtapna sang kalayo sa sunog nga nagluntad, no? Nga malapit man lamang sa ila sining fire station sadtong nakaligad sining Biyernes, Setyembre 8. Sa aton sining mga kabumbo, tikon lapit lang ang sunog. Bumbo Omel sa fire station, dapat ka papabaloon? Sala gidya sa nang pabalo kay atrasado na sa nang pabalo nga may sunog gali malapit sa fire station sang Dumangas sa Bureau of Fire Protection. I-check ta si Bombo Sol Viñasol sa report, please come in. Nagapanindugan ang Dumangas Fire Station nga ginobra sini ang ila masarangan sa pagtapna sang kalayo sa sunog na nagluntad malapit sa ila istasyon sang Setyembre 8 sa Barangay Aurora del Pilar, Dumangas, Iloilo. Ini ang may kaangot sa ginpalambot nga sulat man ni Mr. Peter Solis Neri, ang residente sang amo nga banwa, sa opisina ni Mayor Braden John Biron, ang alkalde sang Dumangas, nga ti magdihon sang public hearing na hanungod iya sa atrasado nga pagresponde sang Dumangas Fire Station sa natabo nga sunog. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Inspector Oscar D. Borja, Acting Municipal Fire Marshal sa Banwa sang Dumangas, iya ginpahayag nga ginobra gid nila ang ila masarangan para matapna ang sunog nga natabo malapit sa ila fire station. Suno kay Borja Jr. nga ang nagpabalo sini sa ila nga may natabo nga sunog amo ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Bangod amo ini sila ang una nga nakamulalo nga mas malapit sa area sang sunog. Nagapanindugan man nga bisan pila ka fire station ang magresponde, hindi na mahingagaw sini nga isalbar pa ang mga nasunog bangod fully grown na ang kalayo o kung dako na ang pagdabadaba kaglaptas ang kalayo sang natalupangdan kag na-report ini sa ila fire station. Nagapasalamat man si Borja Jr. kay wala na ini naglaptagid bangod madamo pa sang mga pamalay kag stalls sa palibot. Sobra man isa ka oras nga natapna ang kalayo sa diin duwa diri ang totally damaged kag isa ang partially damaged. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Fire Inspector Oscar D. Borja Jr. Actually, nakita kasi ang sunog fully growth na, ibig sabihin yung buong kabahayan na susunog na. So kahit anong dami ng fire station, hindi na mapapatay yung sunog. So fire truck ang nandoon na hindi na mapapatay ang sunog. So ginawa naman namin ang paraan para hindi na lang siya lalong lumaki kasi nasa likuran nga ito ng istasyon namin and maraming kabahayan sa paligid nito. Nasa gitna kasi siya eh. Apo, sir. So paano na lang po yung depensa man ang Bureau of Fire Protection sa Iloilo Province nga wala gid sing kakulangan ang Dumangas Fire Station sa pagresponde nila sa sunog na natabo malapit sa ila station. Sa interview iya sang Bombo Radio kay Superintendent Kim M. Silicio, ang Provincial Fire Marshal sa Iloilo Province, madasig ang pagresponde sang Dumangas Fire Station apang madugay lang nga nahibaluan nga may sunog gali nga nagluntad sa ila area kag madamo pagid sang hindi kontrolado nga sitwasyon. Kung nang tawon pa bala diri ang area nila Bombocham sa diin na gintunaan sa sunog, bali malapit man gid ang fire station apang lipod ini sa sa area kung diin may natabo nga sunog, hindi kaangay sa opisina sang MDRRMO nga ti na situate sa atubang gid sang area sa diin natabo ang sunog. So ang isa man ka personnel diri no ka MDRRMO amo ang nangihi lang man kun tani kag amo yadto ang nakakita nga ti may natabo na nga sunog sa atubangan nila kag siya ang nagpalambot diri sang impormasyon sa fire station nila dira Bombocham. Suno kay Superintendent Silicio, dako na ang kalayo sang nadiskubrihan ini ang ining sunog kag dugang pa diri nga ti wala sang tawo ang balay, nakalak ang gate sini kag iniman ang balay no ano pa nabudlayan nga magresponde ang aton nga mga
responders dira nga kag magsulod kun nang tawon tungang gabi pagid na tabo ining insidente. Nag-raise man sang alarm ang Dumangas Fire Station sa iban pagid nga katapo sang Bureau of Fire Protection sa probinsya sang Iloilo nga ti mag-augment kag magdugang sang truck kag didto nagpadugang sang mga unsi tanan ka fire truck ang ining probinsya sang Iloilo ang Bureau of Fire Protection nga ti para buligan nga matapna ining sunog. Suno pa iya sa kay Superintendent Silisio nga ti ang basihan sang pagresponde iya hindi halin sa kung saan-o nagumpisa ang sunog kundi kung saan-o napahibalo ang sunog. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Superintendent Silisio. O pag-discover sang sunog, dako na siya. So pagtawag sa atong kabomberohan dito sa Dumangas, nagdalagan sila immediately kay lapit ang aton ang natabukan nga sunog. So 15 meters away from the fire truck actually kay ang ilang distansya sang fire truck naton is approximately mga 15 meters. So wala na gani kita kapadalagan sang fire truck kundi nag-umpisa ang kabomberohan ka after magpanawag ang nakadiscover sang sunog. So immediately nagkanda kita sang fire operation. Ang inaabi nga balay is during the time na nag-umpisa ang sunog, wala sang tao. So wala may nagpangayo bulig immediately nga nadiskubrihan na gamay pang kalayo. So ang ating mga NDRM o sagwa, among nakakita pag naka-CR siya siguro, nakita niya may kalayo na sa sulod sang balay. So amo na siya ma'am nga nagdali-dali din ang kabomberohan ta, and consideration man nakalak pa ang gate kaya wala tao ang balay. Nagkandak pa kita sang forcible entry and at the same time, nagkandak na sang fire operation. So, in short, pag discover sang kalayo, naka full blown na balang aton nga kalayo. So, pagsulod ganin nila, medyo nadagdag na ang kisyami. Ang aton nga pag-responde, from the time na bin-inform ang aton bumbero, madasig actually. Ang problema lang is, ang pag-discover from the time the fire started, kag ang pagka-discover sang aton nga witness is definitely mga dugay na siya. Kag aton nabatian ang pahayag ni Superintendent Kim Silisio, ang Provincial Fire Marshal sang Iloilo Province, Bombo Cham. Bala mo kung anong rason sang mga taga Bureau of Fire sa sunog nga ni? Do kasubong sang ano? Kasubong sang ano, Bombo Cham? Kasubong sang isa ka buksidor. Nga nagahingalan sa kay Muhammad Ali Bay. Ali Bay na lang yan tanan? Bumbusol? Ano kalayo ang fire station sa nasunog, granting for the sake of discussion nga ara sa nalikod nga porsyon? Kung wala sang nangihi, kung wala nangihi to ang taga MDRRMO, wala matukiban nga may sunog o kamon. Gaalano tuya ang tawo sa fire station sa Dumangas sa Setyembre 8? Mahamuok ang ila sini nga tulog? Ano oras ang luntad ining sunog aw? Di bala dulom? Ano kagahon kung gabi bumbusol? Tungang gabi ni natabo, Bombo Cham. Tungang gabi. Tigano tuya ang mga on duty nga katapo sa Bureau of Fire Protection Dumangas, nagaano sila iya sang gabi? Araw-araw pa magsindi ka lang gani isang kun ano dira nga combustible material mapanimahuan sang piyak balay nimo hasta kalabot sa likod balay ninyo, nagakasunog ga balay, hindi kaya ka panimaho? Kang kinanglan pa nga pukawon ka? Naton, basi ko nagalalaway kang nagahinuragok sang tulog ang mga bumbiro sang Pitsa Utso. Kag ko nang kilala ko pa gani, hindi na bumbutsama, Muhammad Alibay na lang na yang ila sina. Nga late sila ginpabalo. Araw-araw pa. Kung ano-ano lang da gani ang masunog, panimaho, kalabot pa sa piyak nga barangay. Mahambal ka dyan nga lang, tawan nyo to abi kung sino nagapanutod. Check upan nyo to abi.
ina iya mamulalungan mo kon bugtaw ka, no? Kon kung alerto ka bala. May mga tao man nga nagakatulog, pero kung isa makapanimaho sila, gabugtaw sila dayon. Pero ti basi kung nagalalaway, patal nga istorya, basi kung Friday night fever balang ila siningagin na eksperyensya haw, basi kung nag-happy-happy kag nag-mamam sesyon, kag hubog tong mga on duty, dapat paimbestigaran gid man ini ni Mayor Biron. Ang natabo dira iya nga pagkasunog. No? Hindi na iya siling nga paggamiton pa yang rason kay late na gin na pabalo. Araw-araw pa sanggin pabalo dako na dayon ang kalayo. Ano to, binubuan ka gasolina nga? Oh. Tapos rasunan, ibasol pa ya sa nagpabalo, sa nag-inform. Kano ano manabi kay kung temprano ka pa, kung sino ka man nga tinuga, nga empleyado sang Dumangas Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, kung sino ka man ka tinuga, nga ulihi kag atrasado ka na yan ang ihi. Kay kung temprano ka pa nang ihi, temprano mo pa natukiban nga may sunog gali, kag temprano mo pa napabalo ang Dumangas Fire Station, nga may sunog nga nagakatabo. Ti hambal to sang provincial fire inspector to. Kaya nagalin amon ginpadlagan ang fire truck Nagkandak na lang kami sa fire operation dayon. Oh. Ti amo sina kalapit ang area, araw-araw pa iya nga waygin kamulalong ang mga bumbiro to. Sa mo santo nga simpo. Oh. Ano kamo hubog? Oh. Sol? Yes, Bombocham. Kaya mo na ang mo paglantaw man Bombocham sa ano dito. Pero kung ano naton abi kay ang hindi amo na ka noticeable ang sunog dito sa area Bombocham kag amo na guro ang ining ano balaw ang sunog man iya sa nagreklamo sa aton man nga pag panalawsaw man iya sa isa ka fire marshal iya nga aton na interview nga ti wala man nagreklamo ining nangayo bala sang bulig sa natabo man dito nga sunog kay hindi man basihan kung ano kadugay hindi man basihan abi kung ang sa umpisa balaaw nga nasunog ining residential ano man nga balay dito kundi kung saan o nagumpisa ang nahibaluan ang sunog nga natabo sa area Bombocham. Amo na gani Lonsay Muhammad Alibay na lang inaiya. Pero ang realidad sina dira iya may kapaltahan ang Dumangas Fire Station. Salamat, Ginsol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Salamat, Kid, sa follow-up report, Bombo Marisol Binyas. Sana siling na naton banwa. Tama iya kabahol nga hindi kaya makamulalong sang sunog. Hilabi pa kung malapit sa imo sining area. No? Hindi na iya mapatihan sa aton sining mga kabumbo. Muna gani ang basang kilala ko, pati kana Bombocham, Muhammad Alibay na lang ng ila na. Para nga ti hindi sila maiguan sa aton sining mga kabumbo. Ti kung tani husisaon ini. Husisaon ini sang mga opisyal dira sa Banwasang nga Dumangas kung nga nagluntad inang nasambit karon iya nga hitabo. Si former Vice Mayor Rosemary Durumdes Durumal dismayado kay iya balay na sunog man. Ti 4 kamilong ang fire truck dira sa Banwas Dumangas. Kanoy na pang display lang. Bakli nyo na lang to frame. Kag ipa-frame, kag ipakabit. Ipakabit sa inyo balay. Sus Maria, kag gusip po. Araw-araw pa. May madabok lang gani isang saranda. Kalabot ya kung diin-diin ang bao sang dinabukan.
inang sa likod lang sa Bureau of Fire Station, waya kabatsyag ang on duty, nga katapo sa dumanggas sa fire station. Ginkinahanglan pa sila yung pabalon sang taga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga empleyado kaysa mo sa iyang at simpo nakapangihi. Oh? Ilang tawa bala banwa? Tapos ang nagwa nga lain ang nagpabalo pa. Oh, ano abi kay uli mo na sa liwat noy, temprano ka papangihi perme. para temprano mo pa matukiban kung ano mga nagaklinabo dira sa palibot. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Why gina, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, imbestigarin nyo na kag nagakadapat sina banwa nga mga tubang sa nagakaigo sini nga penalidad ang mga uyaya kag mga matamad o kun pabaya sini iyang miyembro sa Dumangas Fire Station sa kapalpakan sini nilaw. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo, mauya kamo. Oh, uya kamo na swelduan kamo sang taxpayer. Oh, tapos hindi kamo katungod sa inyo sini nga trabaho. Ay lilintukin siya oh. Amo ning problema sa mga tao sa gobyerno mo. Kumplito man ila sweldo. Kumplito man ila sini iyang benefits. May mga bonuses pa. Oh? Ambot nga nagalapot sa punto iyang nagatinamad, nagapabaya. Oh? Kunang kilala ko pa, kunang Ilonggo philosopher ko pa nga kilala. Ambot akon nga nagalapot sa punto iyang nagawat sinanggo sila. Hindi man niya sa pangkabilugan kay damo man taya sang kilala nga mga katapo sa Bureau of Fire, mga fire officer, nga ti nagatungod man sa ila sini iyang nga trabaho sa aton sini mga kabumbo. Hambal sa akon sang kilala ko, Noy, magdako ka manukaw. Sang una siling ko, masiman ko. Masiman ko, choya. Oh, para nga ti dasig ko makatipon kwarta. Masiman ka? Dagko balod tos lawod. Oh, balok maglangoy. Kapakapat, choy, kabaloy. Likodo lang alangaw. Do, X ang siman. X ang siman. Pagkadason nga tuig. Noy, te! Maano kaw? Dako kaw no hando mo? Lingko, choy, ma-engineer ko Oh. Nya, no klase nga engineer kay damo na electrical, mechanical. Ano pang iriman sini nga mga engineer? Civil. Oh. May bag-o subong? Ang UE? Ulo engineer? Oh. Sili ko basta choy, may engineer ko. Do, dami niya engineer. Do, dasig ka naman magranon. Sagad ka sa mat, alam ko sa mat. Silingkod ba? Do, dira, gitaguro, maigod nga duwa, choy. Lingkutin, din lang ko engineer Oh. Siling niya. Bumbiro ka na lang, Noy. Siling ko nga, choyaw. Di ko may sunog mo lang kamo may ubra? Hindi bla? Inaya, langas-langas kistorya, pero ti, kung kisa do ano na mo, do linta, nga kung magkubot, amo na do, budlay na blabutungon, kung butungon mo gulpi, sakit-sakit. Pero may punto, di bla? Sa aton sin makabumbo. Hindi man gid siling nga amo lang na ang punto dira pero kung ang kilala ko, may tama ka. Kung may sunog mo lang kumamayubra tapos hindi nyo pa matungdan, Sus Maria Kagusip po. Oh. Di dapat sina
amo na nga ton, no, nga imbestigaran ini kag manabat ang dapat siniya nga manabat dira banwa. 31 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. Diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto, ang Philippine Army bukas sa localized peace talk kaupod ang mga rebelde. Di amo niyang ginpanawagan man to sang pila ka mga cause-oriented group sang nagluntad sini ang encuentros tunga sang communist terrorist group kag Philippine Army dito sa may barangay Hayubo sa may banwa sang Lambunaw. Lakip na sina diri banwa dugang ang mga balita kag impormasyon ang reklamo batok sa kay principal Nietes sa Lawaan National High School. Nag-ugat panigili sadtong tuig 2019. Mayo pa ya ang COVID-19 kay nagtahaw-tahaw na ang reklamo batok sa kay principal Nietes hasta subong ara gyapon. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos nakaligad sa taknga sini nga launa. Balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Ang Philippine Army bukas man sa sining panawagan sang pila ka mga grupo sang localized peace talk. Kasunod iya sang inkwentro nga nagluntad sa tunga sang Communist Terrorist Group kag sang Philippine Army sang damlag lang sa Barangay Hayubo, Banwa sang Lambunaw, Iloilo. Tikon plopinsaron ta sa aton sinima kabombo sa gira waay gid man sang daog diri mo. Ti katulad na gid lamang sang sabahin sang Philippine Army. May asawa nga nabalo sa Communist Terrorist Group, may ara man sang nadulaan sang himata, may mga pilason pa to according to punong barangay Lira nga nagapanawagan sang bulig nga bulngon ang ila sini nga mga kaupdanan. Tiway gid sang daog sina diri, pero kon magbalik sa sabak sang gobyerno ining mga nabilin nga katapo sang Communist Terrorist Group, mas labing maayo kag sila diri iya ang mangin madinalagon. Hamakon mo may livelihood program, may cash incentive nga nagahulat para iya sa rebel returnees o rebel returnee nga magbalik lamang sa sabak sang gobyerno. I-check naton bala si Bombo Gladwin Gustilo. Glad, sa report, please come in. Bombo, Champ, bukas na magapasakop ang Philippine Army sa peace talk upod sa mga rebelding New People's Army o NPA. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, iyaging payag Bombo Champ nga makapila na kabeses nga nagapatigayon ang peace talk sa tunga sa gobyerno kag rebelding komunista. Pero ini Bombo Champ, ginatawag nila nga localized peace talk. Kung sa diin ang mga rebelde mag-surrender sang ila kaugalingon kag makipag-dialogo nga wala sa mga kondisyones. May mga positibo man Bombo Champ nga resulta sa ila localized peace talk kag nagapadayon ang ilang hinambalanay apang nagapadayon man ang ginahimo nga kalakasan sa mga rebelde. Dugang pa ni Javines, ginagamit lang sang mga rebelde ang peace talks agod bala Bombo Champ magapabaskog sang ila pwersa man kag magarecruit sa mga bag-o nga mga membro. Bombo Champ may ara sila mga direktiba man nga hindi pwede gamiton ang mga eskwelahan kag mga simbahan sa mga military operations. Ang natabo sa enkwentro sa Banwa sang Lambunaw makabig naton Bombo Champ, isa ka isolated incident man kung sa diin kinanglanon gid ang open ground sang eskwelahan agud bala dal-o ng duwa ka pilason at sa katapo sang army. Yari bala to pamatian ang payag ni Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division at sang Philippine Army sa ato na interview. Ang aton nga peace talks may ara man na, but we call it localized peace talks. Ibig sabihin ang mga trupa naton sa Dalom, ang aton nga mga battalion unit naton sa Dalom, like the battalion commander or the brigade commander, we could engage diri sa Dalom, sa mga local commanders, but yun but with no wala yang mga concessions, ang lang is for them to go surrender and avail of the programs. Other yung mga usual na ginagawa natin sa national, hindi yun siya applicable dito sa Dalom, ang term natin nila basta they just go down and surrender their firearms and avail of the program available for them, like the e-clip. So that's it for diri sa aton, and we call that initiative as the localized peace talks lagid. Sir, ang ilab lang ang statement regarding man sa encounter sang Lambunaw man, sir, kay ang Wibso Kafbla, sir?
ginahimo ko nung minagaano ko nung progressive groups dira ginahimo kampo sir sa aton mga Philippine Army sir kay alarming ko nung suno sa ila. Amo gid man na ang aton nga amo gid expected na nasa ila no, it's a propaganda in their part kay ginaguba ang ginikita nila sa mga pumuloyo no. Ang aton nga ang Philippine Army mayara kita directive na as much as possible we don't use schools, churches so sa mga aton nga mga operations, but what happened sa sa Laguna is an isolated incident, extreme incident that we really need yung yung open gun for yung aton aircraft no para makuha ang aton na wounded personnel no. Okay, sir. Kita naglisensya man kita no, nakalisensya man kita sa pamunuan sang WSU no. In any ordinary days no hindi man ni naton siya paghimuon, but then again as I have said, ang nangyabo sa Badona is a extreme incident where we really need in open area no para sa aton mga kasandaluhan, para sa aton madali nga casualty evacuation no. And then again sa mga mayara manada mga kung civilian manada o armado manada ano ang kailangan naton kuhaon, we can do the same no. And then this is in coordination with the administration sa eskwelahan man. Sir, ang regarding man sir, anong latest development naton sa area Subong sir? Kay nakuha naman or na-identify naman sir ang bangkay blas ang NPA nga si Diaz man sir. So far sir, ano ang latest naton dira sir? Sa Subong no, may mga nabaton kita nga information nga may mga wounded pa no, may mga tilason na mga kauban nila dira sa palibot lang gid sa barangay Hayubo no. And they are seeking refuge sa mga residents dira. So amo na nga aton nga panawagan kang panghangyo didto sa mga residente no, ilabi na gid sa Yubo kung sa mga palibot nga barangay na kung may hara sila nakit-an o information about sa mga tilason nga mga katapo sa armado ilihog lang nila i-report no sa barangay, sa pulis o sa aton sundalo o diri sa aton sa division para aton sila mabuligan no, madala naton sa makukuha naton sila, madala naton sila sa hospital kag matagaan sila nakakaigo nga medical treatment no. Hindi na sila maghadlok kung ano pa matabo sa ila, but then ang aton diri is mabuligan sila nga madala sila sa hospital sa gilayon. Sir, ang sir si Diaz plus sir anong background naton sir kay kung tanawon mo i-verify ko lang 21 anyos ini sir no? Yes, 21 anyos siya from Takayan Tapas Capiz no. As of now wala pa kita gid background sa iya kung saan sa nagsulod sa armado, kung paano siya nagsulod, kaya wala pa kita nakuha nga information dito sa iya mga parinte. Sir, may nagsungka na sa inyo sir nga member man sang rebelde sir, or as of now wala man or may ara? As of late wala pa no, but sa previous months madamo na nagpanaog no gikan sa armado sa kabukiran, but as of late wala pa sa Subong. Sir, sa ang bangkay ni Echevarria sir gindala na sa Negros sir? Sa Subong wala pa no, nga imbalsam mo pa siya no, gang na-prepare, but then again basit today ma-travel na siya. Sir, may assistance sir nga yatag ang Philippine Army man no sa family man ni Echevarria sir, ang aton namang killed in action personnel may ara na siya nga mga death benefits no, kag may ara man na siya damo nga mga financial assistance ihatag sa inya aside from sa iyang full pension no na mabaton sa iya pamilya. Aside from that, may ara man na mga educational packages para dito sa mga bata no. Kay we have learned ang iya bata mga may ara pa siya months old, kag isa pagid duha na iya nga bata tam-an pagid no, very young. So damo pagid no mga benefits nga mabaton sa iya pamilya. Ato nabatian si Lieutenant Colonel J.J. Habines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin Gustilo,
Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniiya nga follow-up report. Di kabay pa nga matigayon ining localized pistok. Parang why don't ti duro gamo? Sa aton sini makabubuhay na sa may madaga pa sining kabuhi naman liwat. Kiti lunsay man lang kita mga Pilipino, kita-kita di kita man nagailinaway. Tani hugpungan tani kag preparahan tabla ang mga worst case scenario. Just like sa mga nagaklinabo ni Blackron sa may West Philippine Sea. Ti tani ang aton sini kung sinong mga isugan kag mga tawag sing ani mga bahala ng bukas bla mga miyembro sang TMC tamaran maminsar company. Amo na tong ipadala to sa may Scarborough Shoal to. Sa may Calayan Island. Kag sila to pa tubangon to sa mga insekto. Sa aton sini nga mga kabumbo, nga nagapang bully karon sa aton sini iyang Philippine Coast Guard kag subong man sa aton sini nga iban pa nga mga ahente sang gobyerno. Hindi kay kita-kita diya, kita di mainubusay. Grabe na karon ang harakak to sa mga insekto na damo sinya gamay na lang kay do halos gana tuig gabuhin sila gamay na lang aton praligban. 48 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Mayo pa ang COVID nagtahaw na do amat-amat na gani nga do mambal naton mangin kabay na sang normal nga pagpangabuhi ta pero ang reklamo ni kay Principal Nietes halin pa ni tuig 2019 hasta subong mainit sa gyapon iya. Sa aton sini mga kabumbo, kung madumduman pa sa aton sini makuturan, nagpatigayon sa isa ka hublag protesta ang mga manunudlo kag subong man mga estudyante sang Lawaan National High School, bangod man hindi na sila iya disgustado na sila sa ila sini nga principal, sa iya sini nga pagpamalakad. I-check nato ng dugang nga follow-up report diri with the Bombo Ria Mumlan. Bombo Ria, sa report list kami. Nagapabilin nga pending ang kaso administratibo nga ginfile sa mga manunudlo sang Lawaan National High School batok sa ila principal nga si Ma'am Venus Diviniad Nietes. Naibaluan nga nag-ugat ang problema sang 2019 sa diin gin-reassign si Nietes sa Schools Division of Office sang probinsya sang Antique agud mahagan-hagan ang tensyon sa tunga niya kag sa mga concerned school personnel. Apang nagapilar si Nietes sa Civil Service Commission kung sa diin ginpaboran ini kag natingwaan nga makabalik sa Lawaan National High School kag may direktiba sa Department of Education nga nagadumili sa pagsaylo sa iya sa sulod sang isa ka tuig sa petsa sang iya reinstatement nga nag-expire sang Agosto 26, 2023 sa idalom sang provision sang Omnibus Rules on Appointments kag Human Resource Action sang Komisyon. Sang damlag lang, nangin mainit sa mata sa mga estudyante kag manunudlo si Nietes bangod sa ginapahayag mental bullying nga nagakatabo sa bulutuan. Diri na kag nagpatigayon sang protest rally o kun hublag protesta ang mga estudyante suksok ang itom nga t-shirts kag nagasinggitan sa pagpalayas sang principal sa bulutuan. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Elizabeth Felasol, Legal Officer 3 sang Schools Division Office, Antique, iya ginpahayag nga ang tanan nga proseso sang division pinaagi sa grievance machinery procedure ang napaslawan sa pagresolba. Apisar sang makapila ka beses nga nagpatunga ang division sa pag-reconcile sang duha ka bahin. Suno kay Felasol, tinutuyo kung tani isang procedure nga malikawan ang litigation o kung administrative proceedings. Ginpahayag dugang sa natungdan nga ang mga manunudlo nga nalakip sa hublag protesta ang magapangatubang man base man sa investigasyon sa Civil Service Commission kung maginlapas ang mga ini. Sa dugang nga pahayag, aton pamatian si Attorney Elizabeth Felasol. Immediately after our attention was called, the grievance machinery procedure
take its course. Around 2019, 2020, there are complete documents to show this. Okay, to give you an overview, since this matter involved problems on relationships, okay, the Civil Service Commission mandates us to avoid litigation, tani. Diba? Not really to go to court, not really to resort to administrative proceedings. That is why we observed, as mandated by CSC, the grievance machinery procedure. It's not a simple procedure. It's not a very short procedure. It takes months and years to process everything with the aim that to restore relationships. We are mandated to comply with the time frame of the grievance machinery before we could jump to the administrative proceedings. And in that year, hambal ko gani, to some who do not understand and to some who are not aware of the grievance machinery, we complied with it. We complied with it. That is why to some ordinary and common people who are not aware of this procedure, they might interpret it as a delay on the part of DepEd, but it was not. Okay, it's part of the procedure of the grievance machinery. Okay, only at a certain time, around last year, that all grievance procedures failed. Okay, that is why our previous the previous decision of the Schools Division Office, we took the risk, calculated risk, to reassign Ma'am Nietes here at the division office, for we do not want to spread this problem to some other schools. Again, we were declared, our attention was called by the civil service, and a civil service decision on the matter was released. That we have no other choice but to comply and reinstate Ma'am Nietes. So that's why there are some queries. Why did the Division of Antique return Ma'am Nietes to Lawaan National High School despite the problem? Simple answer, that is in compliance with the directive of the Civil Service Commission. Otherwise, our schools division superintendent will be liable for contempt. Matters are pending investigation by the regional office as the disciplining authority of teachers. As of now, at present, it is still ongoing investigation. That is why I really could not issue a definite statement whether they are guilty or not, the extent of their participation, and so on and so forth. What I only said is that a general rule that staging a strike by government employees, particularly teachers, are not allowed by the Civil Service Commission. Si Attorney Elizabeth Falasol, Legal Officer 3 sang Schools Division Office sang Antique. Sa kaangot man diri Bombo Cham, natinguhan man naton nga malabot ang isa sa mga nagmonitor kung nagbalik na bala ang klase sa Lawaan National High School. Ini ang pinaagi man sa aton nga pagpakigangot sa kay Ma'am Rizalina Cebuan, Officer in Charge, Education Program Supervisor. Sa diin ang suno man sa kay Ma'am Cebuan, 990 ang mga enrollees ang nasambit nga buluthuan, sa diin 708 ang yara sa eskwelahan. Kaga pila sa mga rason kung nga absent ang pila ka mga estudyante, amo ini ang bangod sa ilang sore eyes, problema sa pamilya, personal, kagang iban. May na-record kita, Bombo Cham. 8 sa mga estudyante ang hindi na lang hindi luyag magbalik sa eskwelahan bangod sa kakadlok, sa natabo man nga tensyon sa nagligad nga mga inadlaw. Yari karon sa pahayag si Ma'am Rizalina Cebuan, Officer in Charge, Education Program Supervisor. Instructed by our SDS, we went to Lawaan, and so far when we arrived there, the school is okay. The learners are inside the classroom. The teachers are teaching. So nothing really. There is no trace man kang so far na daw tension. That's my personal evaluation being around there. So mga bata sa silid man ka classroom,
and teachers are also teaching. In fact, we were able to get the number of students who are present. No? So the total enrollment is 990, and the students present are 708. So we were also able to ask the reasons for the absence of those identified by the advisors themselves. Sandagit mismo ang nagtugro kang mga reasons. There are reasons such as sickness. Actually, duro ang reasons kang sore eyes. And there are also reasons nga mga personal, family matter. And there was also may mga absent nga kag may dyan man nga there are also happy magbalik. There are around 8 from the ST. Si Ma'am Rizalina Cebuan, Officer in Charge, Education Program Supervisor sa Schools Division Office, Antique. So, ano bala nga? Kalaw, ay lang taon sang ngirit nga hilaw, no? Oo. Kay baka bigyan ni Bambotsam nga special case sa natabo sa Lawaan National High School nga ang draft sa mga estudyante nga nag-enroll sa nasambit nga balutuan makabig nga normal. So naman ini sa Department of Education Antique. Kag bangod sa natabo, nagtanyag ang mga ini sang technical assistance sa school management. Agod nga makontrol nga ang nagakalatabo. Kaga ang ini nga ginasiguro sa mga ini nga magapadayon sa gihapon ang pag-eskwela sa mga estudyante. Kasi sa mga estudyante man nga nagsilo, ginabuligan nila mga ini nga mangintayuyon ang pag-transfer sa mga estudyante. Sa inibala nga mga pahayag, aton pamatian si Dr. Edward Banya, Chief Education Supervisor, Curriculum Implementation Division sa Schools Division of Antique. It was claimed actually that there are a number of learners who transferred because of that reason, and actually very vocal gid ang mga kabataan and even the parents but we don't have the exact number yet of how many of the learners really transferred because of that reason, because it's normal sa mga schools nga learners transfer every year, and there are many reasons of the transfer of the learners, and it doesn't happen only in Lawaan National High School, but I think special case mo ng Lawaan National High School, and we need to investigate further on that, because that's the most recent information that we got also from the parents, that and even from the community nga naka-transfer ang mga bata because of Ma'am Nietes as the principal. But of course, it's our primary concern gid sa may DepEd na to ensure siyempre man kung may nag-transfer gid man nga bata, we see to it nga smooth man ang pag-transfer kag may transferan, because that's part of our mission actually in DepEd, provide access to quality education by our learners, and we see to it na kung mag-seek for transfer mga bata may ma-receive man kananda. Actually, we are saddened by the incident in Lawaan National High School. Yesterday, after that event, actually... Bomoria? Oo, si Dr. Edward Banya. Ang ginatinguhaan man naton nga malabot ining Civil Service Commission na Region 6. Natuhoy ini sa case man ni Principal Venus Divinia Nietes. Bangod no kay sila mismo ang komisyon nga sila ang komisyon nga nag-preparar ini o nagprekurar sang reinstatement ni isang prinsipala sa Lawaan National High School. Ang inibala Bombotcham no
nagtawag man sa aton ang alkalde sa bahay naman ni Mayor Aster Baladhay bangod no hindi man ini konforme sa mga pahayag sang Schools Division of Antique bangod hilaw kaangay man sa imo man nga pahayag hilaw katama ang ila nga mga statement kag wala sang solusyon na tuhoy dire. Kagang ini ang ang base man sa ilang monitoring nagbalik na sa ila mga klase ang mga estudyante apang may pipila pang nagpabili na lang hindi mag-eskwela bangod sa nagakalatabo nga tension. All right. Report na tipon sa Schools Division Office Antique ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bombo Ria Momblan. With all due respect sa nagabugos sa Antique Schools Division Office, it seems like you are much concerned sa kay Principal Nietes sang sa welfare sa mga estudyante. May mga reklamo batok sa principal nga nagapangbuli ini siya. And ang pagpangbuli sang estudyante amo iyang nagapanguna sini nga problema sa bisan diin man nga eskwelahan nga you know for a fact bilang isa ka manunudlo amo ining nagakadapat sini nga hatagan sang importansya nga matapna. Pero rasunan nyo lang sa grievance machinery, so on and so forth, may pa-eksplanasyon pa kamo nga basi bala sa mga ordinaryo nga tao nga indicate hindi sa mo siniya mo santo. Let's cut the BS. Ang pamangkot lang sila diri sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ang mas labing importante? Welfare sang mga kabataan ukon sang principal nga nagapangbuli nga hindi na matulo ng batasan sa mga estudyante kag sang mga maestra. Hambal ninyo special concern ining natabo sa Lawaan National High School. Special concern para sa kay sino? Para sa kay Ma'am Nietes? Kay do mo nang dalagan sang istorya nyo eh. Do wala lang man gani iya na bother to ang pila ka mga opisyal to sang Lawaan National High School sang Antique Schools Division Office nga may 200 ka mga nag-absent nga mga kabataan after sang rally. Gin-enumerate pa, sore eyes, family problems. Ang iba niya nga rason, nagtulukay ka mo nga duwa, ma'am, kag sir, kag nagyuhom. Ano nakabutang to nga rason, nag-absent, hindi na may eskwela, kay nadlok sa principal. Tingnan do, kabudlay, gini ang balaw. Ngayon, yuman nyo lang, Hindi ka mo kumbinsido kag mahambal ka mo nga grabe ang distraction during sang time sang pandemya nga mayara sang ganina may mga module pa ginaganing iba na ang sa internet tambla ganing term sila nila bombo modular online class kay damo kuno sang damo sang disturbo amo siya mo sadto no. Ti mabalik na kita sa face-to-face class and my God, ang nagatuga sang phobia ara mismo sa eskwelahan, do you think makakonsentrate sang mayo ang mga maestra kag manunudlo? Kag naibaluan nyo naman gali banwa nga may lamat or may diferensya, may gunat ng relasyon sa mga principal kag manunudlo or sa principal kag manunudlo kag mga estudyante. Kag nagahambal ka mo nga special case ining kay Principal Nietes,
Ti pwede man na guro iya nga mahatagan man sang special attention, special accommodation nga immediately i-pull out na siya. Kay why naging sa may nagkakagusto dira sa iya mo? Temporarily i-assign siya sa amo sining opisina. Galing kay ti ang nagabug-o sang from the Antique Schools Division Office, pakadto iya sa regional office, wala ti mga balls. Ang aralan sila, balls, SHIT. Sa aton sino makabumbo, initulo ko. Oh. Damo pa sila sang rason. Tapos, palagtikan pang mga maestra nga any government employee within the scope of Civil Service Commission ang ginadumilian nga mag-conduct sang or magpatigayon sa mga pagtilipon o protesta or whatsoever. Now, kag in danger sila kuno nga magapangatubang sang kaso, iho ni Carbonia nagapangbuli nga principal, ninyo yung pagkasuhan, hindi nyo pag-reprimand, investigation maluoy man kamo sa mga estudyante. Oh? Ang iban hindi na mag-eskwela kay nadlok, matransfer na lang. Tinagpasalig man ang Schools Division of Antique nga buligan nila. O kung may mabuligan ka mo, pabalaan nyo ng bumburadyo na yun para mabalaan namon ba? O ko bragi man sila isang ila sila nga trabaho kag eksakto to kag hindi lang to istorya kuris-kuris. Ga problema kita sang out of school youth. Gusto naton ang mga out of school youth ibalik ta iya sa eskwelahan. Ang problema karon ara sa sulod sang eskwelahan, nagwa ang mga estudyante hindi sila kagwanta. Ti okay lang na sa aton? Oh? Lantawan nyo bla, kuno abi ang Lawaan National High School, isa kakaing sang kamatis, ang prinsipal among dunot ka kamatis. Ti sinong ihaboy nyo? O kung basi ka mo, nalakip naman sa mga dunot nga kamatis. Lapaw naging ko sa Latin mo, no? Sa aton sini nga pagpangalangan, may buwas pa man, hasta pata sa badode. Standby na sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Ismambot siya, mablanco over, gabilin sa imo sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo.
Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus, wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na edad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkot. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hi and good afternoon kids! Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Ari na ang kahapon lamang program and today is September 21st, 2023. It's a beautiful Thursday. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 95 days to go before Christmas. Sa atong Christmas countdown, mga kabombo, Christmas kuno is sharing the love and at the same time, giving of gifts to everyone. Kerita ni? Of course naman, di ba? I welcome you again, each and every one of you, diri sa Palatuntunan, kahapon lamang program. Ini si Tita Regine and we're going to enjoy together ang ating pagupdanay sa saninga hapon with the beautiful stories, mga very interesting, kag mga ka-enjoyable gid, nga mga istorya nga napalabot diri sa ating program. Gani pa salamatan ko gid kamo tanan-tanan, listeners and letter senders alike. Madamo nga salamat. Today, mag-enjoy na naman kita. And for a start, ari na ang ating ambahanon para sa inyo, but not before. I invite each and every one of you na magpadalaman sa inyong mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Abi check ta ang inyo dira nga mga obra na sugura na, tunga-tunga na, manog period na, kag inugsulod na bala sa envelope. Liog lang ko at tapusan na ina and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And ari na gid ang ating ambahanon para sa inyo sa saninga hapon from the Bombo Music Festival nagikan kay Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao. Someday when I am king. Mayong hapon sa tanan. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal bar.
our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live a dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need the bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. Our fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Someday when I am king. Te ano, sige lang tawon taino. 24 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Ready na kamuda? Kay ako ready na diri. Nga magbasa sa aton nga first story for this afternoon. Ginpadala ka gina-share diri sa aton ni Aris 2. My ever dearest, Tita Regine. Before ko umpisahan ang akon nga kasaysayan, ginatamyaw ko ang tanan nga tagpalamati sa maayong hapon. Tawagan lang ko gali sa kay Aris 2 sang probinsya sang Iloilo. Sa pagpadayon, si tatay ko isa ka panday, kagang ako nanay, marakitera man, mapisan. Year 1982, ginbata ako. Nag-iistorya ang akon nga nanay. Nga sa time nga mabata siya, kayuan lang ko gali, mahulog sa buho sa CR. Year 1983, ginbata ang ikaduhan namon. Ay ho, gali Tita Reg,
Ako ang subang sa tanan. Diri, kag nagdesisyon ang akon nga nanay na mag-adto sa Manila upod ang akon nga manghod. Tawga lang kay Aries 11. Sang tinion nga to, duha pa lang kami. Kang ulihi, nagdesisyon ang tatay ko nga mag-abat sa Manila. Tungod kay wala kwarta, ginsulod ako ni tatay sa karton kag ginbuhuan. Oy abaw, ako kaangay lang kasang manok galito no? So sa laktod, nagkit-anay si tatay kag si nanay sa Manila. Mahapos ang pagpangita ni tatay ka obra. Ang amon nga pangabuhi, daw okay pa. Sang time gali nga to, 3 na ako katuig, kag ang manghod ko 2 katuig. Year 1987, nagbata ang akon nga nanay sa ika-3 namon, tawga lang sa kay Neni. Diri na kag nagsugod ang mga problema. Nadugangan pagid ang manghod ko, si Mary Jean. Nagbatsyag lang si Neni ko nga manghod sang tipdas, kag akon nga manghod nga si Mary Jean. Sa tiun nga to, ginhingagaw ang ika-4 namon dalon sa hospital, apang wala gid masalbar. Si nanay ko, gaagaw-agaw man sa hospital, kay may high blood, kag anemic. Sang time nga to, nagturong ang mata ni Neni. Hindi ko mabalaan kung ano himuon ko, kay ang edad ko, 4 katuig. Kang ulihi, nagsinggit ako ka, tulong, tulong. Yung kapatid ko, nagturong ang mata. Joke, tita. Nagabot ang ako ni tiya. Kinuha niya kami, bali 3 kami, kaya ang isa dito na sa punerarya. Nagasinala si tatay, kaya kinahanglan kadugo nga AB nga itugong kay nanay. Abi mo, tita Reg, sang amo to nga time, nabalaan ko kung ano kakutoy ang akon nga tatay. Maobra sa aga, mabantay sa gabi sa hospital. Sang nagabulag ang tuig, may libayon ako ang ginahaya sa balay, katiya ko, kag sinanay, gagrabi-grabe sa hospital. May mga pakaisahan man si tatay nga gina-request nga mapakuha kadugo para sa replacement. Nagpasugot man ang tiyo ko, kang ulihi, hindi pagid maumpawan si nanay. Nagakinahanglan pagid sa isa ka bag nga dugo. Gintelegramahan ni tatay si nanay niya nga mag-adto sa Manila, kag nag-abot man si Lola. Sa Lacton, gindala kami ni Lola dya sa Iloilo. Adlaw-adlaw ang amon nga sudan, laswa. Lupo, balunggay, apat-apat, bawti tarej. Matamis ang damil na, kay fresh gid nga nagaturubo sa taramnan. Ay, huugali ti tarej. Nagpabilin si tatay sa Manila, kay kanugon ka obra na. Tita ginapadalaan ni tatay si Lola ka kwarta, wala ni ginahatag kay nanay. Tita Reg, sa adlaw-adlaw nga laswa ang sudan namon, nag-ayad ang akon nga nanay. Diri na, kag nagduwa-duwa na si nanay. Nag-adto si nanay sa post office, kag didto na balaan ni nanay, nga ginapadala ni tatay sa ngalan ni nanay, apang si Lola ang nagapirma. Kay si nanay gali, grade 1 lang ang gina-eskwelahan. Nagbakasyon si tatay diri sa Iloilo, kag nagdesisyon nga hindi na magbalik sa Manila. Tita Reg, diri pagid kag nagpigado ang amon nga sitwasyon. Ginpalayas kami ni Lola sa balay na. Ay huugali, Tita Reg. Sang dito pa kami kay Lola, naglinog. Ay abaw, nakita ko gid ang apoy ko nga nagsulod sa palanggana kag magtakilid. Kung ano ang takilid kalinog, amo man siya. Nagbagyo pagidroping, nalipatan ko na kung ano to nga year. Abi mo, Tita Reg, wala gid may nabilin nga mala sa balay ni Lola, pati ang Santos na basa. Ang gintanom ni tatay nga mais, ginpang harvest, bisan lato-lato ang sulod. Way back, sa ginpalayas kami, nag-estar kami sa balay ni Uwaw. Wow, lolo, no? So, nadugangan pagid ang manghod ko. Bale, si Angie.
maan tita. Guro, sa wala obra si tatay, ti himo kabata ang habit. Tita Reg, lakada, kigang kagina ni tatay mo. Joke lang. Tita Reg, ang amon nga sitwasyon, sang kay uwaw kami, tama kabudlay. Gabatang kami sa salog nga kawayan, kung magpangihi gani ang malam nga bayi, ay abaw, nagatinagasak sa amon iligdaan, kay sa ibabaw sila. Sus, nano na. So, diri naman, kay nagbatsyag ang manghod ko nga si Angie. Tita Reg, tigdas naman. Ang edad ko, grade 1 na ako. Sang aga, may suki na si nanay nga malam, galibod ka jacket, nagakalo, ga jacket, galibod ka isda, gali, no? May suki na si nanay nga malam, galibod ka isda, nagakalo, ga jacket, may alat nga bit-bit, Tita Reg. Sang sabalay na, tawagan ta lang si Mang Juan, sa hayo na, gintanyaga na si nanay kalabas, mga tabilos, tilapia, kag bangros. Nagkuha si nanay katabilos, kay amo malang na masarangan nga baklon. Pero ara ko nakita ko ang itsura ni Mang Juan, nga dogaling lingas. Sang gabatsyag ang manghod ko, ang routine ni Mang Juan kalibod, kada aga. Ginahapitan niya gid si nanay, kung kisa, tuloy nga isda dalana. Sa ikatlo na nga gabi, ginsugo ako ni tatay nga magbakal ka whiskey sa ubos mga 100 meters siguro ang kalayon. Sa paghali namon, sa tunga-tunga na kami, ay huugali, nagabaid pa kabinangon ang lolo ko. Ibalik ta, sa irigasyon na kami, nabatian ko ang singgit nga tabang. Ay abaw, nagdalagan man kami Pag-abot namon, tiskog na ang manghod ko. Nadula naman ang ikalima ko nga manghod. Sa laktod, nagsaylo kami sa balay nga semento, sa balay ka lola ko, kay kakitid ang sitwasyon namon sa kanday uwaw. Tita Reg, wala kami ibakal kalungon. Sang aga, nag-agi naman si Mang Juan, ang dala niya nga labas, tilapia. Insa nga ang tilapia, doon nagapanglisik ang mata, nga daw gusto magpumiglas. Gintanyagan niya si nanay. Wala nagkuha si nanay. Kay kuno, basi bang manghod namon to nga ginbayluhan. Bisan pa, nga wala kami sudan. Tita Reg, sa nakalumbos na si Mang Juan, ay maan, ginahingutan pa namon ang manghod ko, ginatudos pa namon ang koto, kayo madkaglusa, sa sartin nga pinggan, baw nagaralagtik mo. Sanggab idon, insa nga, nakatanaw ako sa unhan, sa diin nga nakita ko ang landong sang isa ka malam, nga ang ana postura, do si Mang Juan gid, nagakalo, ga-jacket, nga may bit-bit kaalat, nga nagahana, timbaon ang bubon. Balan berita, ang kay uwaw nga balay, may bubon sa ingod na. Sa diin, dyan sa balay ni uwaw, napatay ang manghod ko. Lantawon sa balay ni lola ko, kay si Tatay Panday, ginhimuan niya kalungon ang manghod ko. Sa laktod, ginlubong ang manghod ko, Tita Reg. Nagtukod si tatay, kahayob-hayob sa ingod or ubos ka balay ni lola, semento. Bulig naman si nanay kag ako. Nagagarab kami kakugon nga iatok. Ginapawod namon kagang dingding sako kag mga gintagpi-tagpi nga bayo. Diri naman kag nadugangan ang ako nga manghod. Tawagon ta lang kay Len. Tita Reg, nagbalatian niya siya ka konvulsyon, mataas ang hilanat nga nagaugtom kag nagapalanggitom. One time, ginatake siya, ay abaw, nagsinggit ang nanay ko tabang, kag nagdali-dali man ang akon nga tiyo, kag gintingal na kakutsara, mayad gani kinaumpawan. Halin sa eskwelahan, tingala ko nga damo tawo, gali ang manghod ko, ginatabangan. Natingala gid ako sa manghod ko nga si Neni, ang nagasunod sa iya. Daw nadula lang,
Mayad silin, nakasurvive. Sa laktod, nadugangan pagid ang manghod ko. Isa ka lalaki. Sa kabilugan, 7 kami tanan. 6 ka babae, 1 ka lalaki. 2 ang napatay. 5 ang buhi. Tita Reg, tungod kay damo na kami, ang manghod ko nga si Aris 11, gintanyagan nga maestar sa tawo para nga makapadayon sa iya nga high school. Tama gid kabudlay ang pangabuhi namon. Sa 5 kami, kun kisa, nagalugaw lang si nanay para makaigo sa amon. Bala mo Tita Reg, si tatay, no? Alright, naglagid. Pangitaon ta, kung diin ako to nagpundo, anong nangyari, no? Naglagid kabo man. Okay. So, balan mo, Tita Reg, ang obra ni tatay, Remedyo General. Mayad man nga may obra, mayad man nga wala. Kangulihi, ginkunan ako kamanghod ko, kung gusto ko man maobra sa bugto ka ginaobrahan na. Nagpasugot man ko, sigano nga nagadinaguok ang tiyan ko sa kagutong, kay total, paeskwelahon man ako. Tita Red, sakada magkaon ako kamanamit. Ginapanungdom ko ang ako nga pamilya. Kung matimo ako ka fried chicken, daw taguon ko, kag ipotson sa plastik, kag dalon sa balay. Tita Reg, ginistorya kong ama ko, nga kung pwede, ang isweldo na sa akon, ibakal na kasin, kay ang balay namon, nagatinulo. Mayad man, kay binakla na ako. Tita Regine, ang obra ko, bale sa aga, magapreparar ka pamahaw, maninlo ka balay, kay kung gabi, alas 12 na kami, sang tungang gabi, gatulog, kay gapain ka, tag 5 centavos, 10 centimos, ng plastic patuhaw, 25 centimos, salapi, piso, kag 2 ka pesos. Kay nagapatikang siya, kapalapala nila. Siguro, para mahapos ng isensilyo. Tita, nagbatsyag ako. Kay alas 2 sa aga, gabugtaw na ako para magpanglampaso. Tapos maluto kapamahaw, kag magkadto sa eskwelahan. Wala makayanan kalawas ko. Nagdeliryo ako. Ang ceiling fan, nagatiyog sa pananawan ko. Kag ang guest room, nagatakilid. Amo to, kag nagdesisyon ako nga maglisensya nga kung pwede, mapahuway ako sa amon. Tsaka gwanta, syempre, kulang sa tulog. Pila lang ka oras, no? Gabi na matulog, di gani kagahon na matulog, and then aga, pagid nga mabugtaw, lantawon tabi, no? Kaya tinaglisensya siya, pasugtan na yan siya, sang iya nga ama. Syempre, maluon nato ni na sa ating pagpanambalik mga kabombo. It is now 38 minutes after 2 o'clock. Dari pa kita sa sulat ni Aris 2 sa probinsya sang Iloilo. Panubalikan nato nini pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sesame o kuno nga ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints. Diri ang salat ni Aries 2, so naglisensya siya kung pwede mapahuway anay siya, no? So diri naton supunan. Ang ama ko, Tita Reg, hindi magpasugot. Kay ginasaligan niya na ako. Kangulihi, gaigma gid sanda kay hinablos niya nga nurse. Siling niya, kaon ka na, kag imnon ang bulong mo every 4 hours. Nagkaon ko kay ginpatapos ko ang igma nila. Kay ginugasan ang mga pinggan. Nagbalik ko't katulog. Kangulihi, amo man gihapon, nagatiyog ang ceiling fan nga wala gaandar, kag nagatakilid ang dingding sa pananawan ko. Nagwa ako, Tita Reg, kag maglisensya nga mahali na ako. Kay siling ko, anhon ko ang kwarta kung patay na ako. Mag-graduate ako ka 4th year high school ko kato. Nangakid siya, tita. Ang pinamakal niya sa akon nga uniform, kinuha niya. Tanan, pati sapatos. Sus nabalaan ko gid nga nagtulo ang luha niya kay sa 4 ka tuig ko nga serbisyo sa iya, nabalaan niya nga ginasarigan niya gid ako. Sa laktod, tita, nag-graduate ako nga kapigado gid. Gusto ko man magpadayon ka college, wala gid. Sa laktod, nakapamana ako kag may isa ka bata nga laki, year 2003. Ibalik ko sa akon nga nanay, Tita Reg, nangita ka obra si nanay sa Iloilo para maipangtustos sa mga kabugtuan ko. Kang ulihi, nakatikita si tatay ka obra, nagaparis-paris si nanay kag ang tiya ko, ay abaw, nag-away sanda.
Ginaboy ka ba to si nanay una? Ti, nagbalos man si nanay. Ginaboy niya man ang kontra niya. Naigo ang isa ko katiya. Baw, sa ilong gidapit ayon? Kinulbaan si nanay sa bugto ni tatay. Ay abaw. Ginahaboy niya ka ba to ang amon nga lip-lip nga balay? Ginakulbaan kami hay basi maigo kami. Naluoy gid ako kay nanay ko. Ambot, sa diin nanago si nanay para lang makalampuwas ang kaakig katiyo ko. Kang ulihi, si Aries 11 ko nga manghod, nagdesisyon nga mapamanila. Diri, kag nagpamanila man, ang manghod ko nga si Nene. Maan, Tita Reg. Naglakat ang akon nga manghod, kaysang time na to, uso ang illegal recruiter. Bogin sagad ko kaakig si nanay ko, nga kung ano matabo sa bata niya, basi kung madagdag sa barko, kag malumos, basi ipatay, kag masapwan sa liblib nga lugar. Why gali ako kabalo, nga na-stress na ang nanay ko sa amuto nga time. Ginanervyos pa sa tiyo ko nga kada makainom, ginamauyan niya si nanay. Ginawakalan nga kung magwa ko no sa balay si nanay, patsyon niya gid. Tita Reg, si nanay ko, kung wala siya obra, nagalagis na siya kalukay, kag himuon nga silhig. Mangutan katangkong kag lupo, kag ibaligya. Maglabada para may ibakal kabugas. Year 2004, managfiesta sa amon nga baryo. Abi mo tita, nagapatad siya sa peryahan. Bawsang gabi, gakatulog ako, ginpukaw niya gid ako, kag hambalon, nga day, nagdaog ako. Baw, bisan gabi na, nagalagatik ang sensilyo. Kay dosang kabantal gid ang dala niya. So ibalik ko Tita Reg, nagapadulong ang tagkaralag, 3 kagabi, nga ang uwang kaayam, wala untat. Tita Regine, nag-apply ako kalandingan. Siling niya sa akon. Tauan ko kuno siya, bisan 50 pesos lang. Doon natingala man ako, nga siling ko nga 50 lang haw. Kuon ko, sobra pa dyan, ihatag ko. Tita Reg, mababaw man lang ang kalipayan ni nanay. May kwarta na siya, mabakal mo lang na siya katinapay, kag soft drinks, kag magmerienda. Sa nasweldohan si tatay, gintagaan niya ako kwarta. Ang balay ko sa irigasyon na, kaya nagpain na kami. Tita Regine, kapanghugas ako kapinggan, gulpi lang. Nadagdag ang 3 ko kayahong nga bulokon. Baw na buka, gid. Siling ko, baw, Diyos ko. Ipahilayo lang ang pamilya ko sa disgrasya. Tapos Tita Reg, may 3 man kaalibangbang nga puti. Ang dugay kag maghalin sa akon. Diyos ko, hambal ko, ano diya ang senyales mo? Please, hindi lang pag-itugot nga may matabo sa pamilya ko. Naghimos na ako mabakal kapilit kag pula nga kalamay. Kuon ko kay nanay. Liyog kay JP nay, kay do kalain matsyag ko. Mabalik lang ko dayon. Amo to, so nakabakal na ako sa banwa, nagabantay ako ka tricycle, do mga isagid ko oras ang hulat ko kay sa unhan ako gabantay. Siling ko mayad, na diri ako mahulat kay para may pahabol nga tricycle, makasakay ako dayon. Baw nagaling nagumba ang dugan ko, hindi ko mabalaan ang kulba or nervyos nga ginabatsyag ko. Sang may naglabay na nga tricycle, nagsakay ako. Sa nakalabot na kami sa proper, nga kung sa diin, dito kami anay ga-estar. Nagatumpok ang mga tao. Siling ko, Choy, hapit anay, mamangkot kita Hindi kalabot pa kami sa takas. Tigin sugata ako, katiya ko, nga dali-dali. Siling niya, dali. Adto na to si nanay mo sa ospital. Kaya do ginatuwangan na siya kaina. Tita Reg, siya nakapanaog na ako. Ginsugata ako, katiya ko, nga isa. Nga hambal niya, si nanay, patay na. Baw, tita. Nag-uy-uy ko, nga nagaparang luya ako. Nagsulod ako sa prayer area, abaw si nanay, tiskog na. Sige ko kapukaw, nay, bugtaw dun. Bugtaw dun dyan. Ginahulat ka kang imo nga apo. Tita Reg,
ang ginloan ko sa lendingan sa lungon ni nanay nagkadto. Siling ko, nay, dayaon ka. Inubos mo gid ka pangayo, may aman pa nga kasubo. Tita Regine, way napatay si nanay sa gintugungan kadugo. Napatay sa nagasinobra nga dugo or high blood. Tita Reg, kung ginasabat ako ka mga bata ko, dira ko naintindihan nga tuman ka sakit nga akigan ka sang imo nga bata. Tita, ang natabo sa nanay ko, mga pilaman ka tuig nga hindi ako ka move on. May time nga akong gabi, nagahibi ako. Subong, ginapaabot ko. Kung sa diin man siya subong, kabay nga mapatawad niya ako. Tita Regia, mangod ko nga si Neni, nakauli man sang ginahaya kaginlubong si nanay. Tita, kung mapabalik ko lang ang mga panahon, or kung papilion ako liwat, kung sino ang pilion ko nga nanay, siya man gihapon. Nay, salamat, kag palangga tagid ikaw. Madamon gyud salamat, Tita Regine, ang nagatahod, Aris 2. Pahabol lang gali, kabay nga ubayan ka sa aton nga mahal nga Ginoo sa pang-adlaw-adlaw mo nga buluhaton, kag tagaan it mayad nga lawas para sa pagpadayon sa imong programa. Kay ako, avid mo gid nga tagpalamati. Asahan mo nga makasulat ko liwat, God willing, basta mayad lang ang lawas. So God bless sa atong tanan, pasensya lang sa akong nga handwriting. It's me again, Aris 2, sang probinsya, sang Iloilo. Aris 2, unagid, salamat sa imo gin-share diri sa amon. I can remember, do naka-share ka naman sa una sa aton, no? So as of the present, dumiara ka gihapon sa guilty feeling because ang imo nga nahambal sadto sa imo nga mother nga nasabat pa siya kag daw may mga times, no, nga ginanag mo siya, ginaakigan mo siya kay feeling mo, though hindi insakto ang iyang ginahimo. Not knowing, nga sang amo to gali nga mga tinion, nagabatsyag na tong iyang mga mother, nga daw kabugat na to sang iyang balatsagon, grabe na tong iyang may ara na siya, no, nga daw malapit na sa depression ang iyang ginabatsyag, considering pero pa siya nga gina-threaten sang inyo nga tiyo, ako magwa siya, patsyon siya. And plus pa, no, sang imo nga pag basol or pag-akig sa iya, natuhoy sa pasugot niya, nga maglakat ang isa ninyo kautod. But mayo man, no, hindi natigayon man to siya nga nakalakat, and then wala man siya maano, kag nakapauli pa gani siya diri. Sang ginubong na ang inyo nga mother. So I guess it's time to move on and move forward. Una gid, you have to forgive yourself sang tanan nga mga shortcomings mo sa imo nga mother. Patawaran na ang imo nga kaugalingon so that maghaganhaga na dira, no, ang imo nga pamatsyag, and at the same time ask forgiveness also. Bisan sa kalag na lang, no, sang imo nga mother nga kabay before siya nga nadula, in her heart napatawad ka na niya. And the best thing that we can offer sa aton yung mga beloved departed, amo ang pag-offer sang prayers para sa ila. So continue ang imong pagpangamuyo para sa kapahoyan sa iyang kalag, pamisahe if makaya mo, kung may ara ikaw, no, sang ikasarang, anytime pamisahe gid siya, and try nga move on ikaw from that guilty feeling na imo nga gina-carry up to this time. Kiti, wala na siya, no? Dugay na siya nga nalubong, but ang tanan nga mga lessons learned, ara gid subong, no, nga nagapabilin sa imo, like
mabatyagan mo gid ang nangin balatyagon sa imo nga mother every time nga makasabat ang imo nga mga anak nga masakit gali, no? So only through those experiences what goes around kuno, no? Comes around. But anyway, sige lang life goes on. So patawara ang imo nga kaugalingon so that sinanay mo to, no? Magtawhay man siya and continue praying para sa kapahuwayan sa iyang kalag. Maraming salamat sa imo gin-share diri sa amon Aries 2, and I'll be looking forward for more stories coming from you. I just hope nga nagapamati ka gid dira subong. Thank you gid. Magapanubalik ang kay LP ang atong oras. It's 4 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig. Sa KLP, it's a minute to go before 3 o'clock, and duwag ko lang i-acknowledge ang ining sulat nga atong na-receive nagikan sa kay Miss G. Thank you good Miss G. Bao, long time no hear from you. Pero we are so happy nga nakatuhaw naman ikaw liwat. And kabay, sunod-sunod na ang imong i-share diri sa KLP. I am supposed to read your story today, but naubusan na kita sang oras. So probably, buwas ko basahon ng imong letter. And sa iban pa nga nag-share sa ilang mga istorya diri, dako gid ang ako nga pasalamat sa inyo. Thank you so much for making our afternoon very enjoyable, entertaining, and full of inspiration sa mga learnings and mga motivation. Salamat, gid. Gani sa inyo mga istorya dira, isulat na ina and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung isulat, ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.